abot nga ginaabuligan niya absorption ng vitamin D, may D3 na siya nga daan nga dala. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo
radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, alas 9:34. Oras, buylog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500, the superior antioxidant, ginadulong man sa inyo sa kalwan sang G3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Daliwat, mayang gabi na sa inyo tanan. Mayang gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa aton nga makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro o Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa
Kag isa ka component city sa bilong nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sila nga ton pinalanggang probinsya. Mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-Isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag, Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa mga kautura man naton nga mga OFWs, nga mga nagapamati na sa ato sini nga kang nagalantaw sa Facebook page sa K5 News FM Iloilo. Mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Diwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dragko nga mga issues nga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan ang ingkawpon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka K5 Patrol reporters. Ay kang tanan sa ilang manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. O naton karon sa patrol ka K5 Jenny Kauyunan. Aton karon nga piloto si ka K5 Jason Tararo. Samtang ara pagi sa patrol ta nagaupod ka K5 Kim Kaluyo. Ato sining Chief of Reporters. Samtang mga kaupon naton karon ng mga pilaman ka mga balita ka impormasyon nagikan sa iban paginaton nga mga K5 reporters. Nagikan sa aton nga provincial capitol po naton si K5 Alexis Carante. Mga balita man na tipo ni K5 Karen Padilla at subong man mga balita man kag information nagikan sa iban paginaton nga mga K5 reporters. Sa kinandan po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Aton nga news center. Ikaw po naton si K5 Rachel Haka. Kinanda na ko naman yung K5 June Alujado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is Sunday, January 5, 2025. Tawag na mabala, no? Pizza 5 na tao. Sunod simana, mga K5, may... Tapos Maria Iunis, tawag na mabala, no? Then Manuel na sunod simana, oh. Ay, so sa simple lang sang panahon natin sa kadasig lang. Dugay-dugay, Christmas naman kag New Year. Ay, nano ini? Ay, na mabalaan mga K5 man sa kadasig lang sa ngato sila nga tiyempo, no? Do ginaalas lang nga ngato sila nga panahon. Simple lang sa kadasig lang. Mga K5 kani sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparmati sa ato mga kauturan. Pastar na kamusta na kamugalida mga kauturan naton nga mga nagaupod man sa ato sila nga pagpangalagad ilabi na gid sa mga nagalantaw na sa aton nga Facebook page sa K5 News FM Iloilo 88.7. Good evening sa inyo tanan. Sa mga nagakauturan naton nga mga nagalantaw kag nagapagig-upod diri sa ato sila nga pagpangalagad. Samtang ginatamya man nato sila magkauturan nga nagapulaw-pulaw pa subong nga gabi. Kanan sini sa ilang mga taxi driver, mga tricycle driver, tricycad, mga public utility vehicles, lakip na nga ito sila makauturan ng mga private vehicles. Drive sa ila sila mga salakyan, papaulit na sila tagsa ka mga puluyan sa mga out of town. Ngayong gabigid sa aton nga mga sidewalk vendors, mga manugbaligya, sanghupya, mani, popcorn, ampaw, palitaw, siupaw, Pinoy, balot. Ngayong gabi baligya sang itlog na, sir.
itlog mo, orange. Ngayong gabi na lang sa inyo, tanan-tanan. Sa mga security guards, nga nagamonitor man, subo nga gabi. Amo ni silang mga kauturan nato nga pulaw kong gabi. Yara na sila kung kisa nga style nga nagatindog lang. Tapos nagapangantipara, pero tulog. May gabi na sa inyo, tanan-tanan. Sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamati, sa aton nga mga call center agents da may gabi. Nagapulaw man ni sila kung gabi, kag sa ato sila nga mga nurses, ka mga doktor, mga attending physician, sa tagsa ka mga ospital nga duty diri sa mga private and public hospitals. Diri sa syudad sa Iloilo may gabi kag sa mga kabanuhanan man may gabi gid sa inyo tanan-tanan, sa mga sastre, mga nagapulaw panahi, sa mga ano pa gid mga estudyante. Amat-amat naman balik sa klase ang ato sini makauturan, ang ato sini nga mga kabataan. Amat-amat naman balik sa ilatag sa ka mga eskwelahan. Mayang gabi sa inyo tanan-tanan, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Kamusta na kamuda? Kamusta ang inyong nga Domingo? Ayos lang. Karon sa ato sini nga mga pilana ka mga dalagko nga mga balita kag information. Sa ato sini nga pagpangalagad karon dugay standby kamo. Kay mga kaupon naton ato sini nga pag-asa. Paon naton ang latest weather report. Ayo kay daw ara na kitaga matamat na padulong kay 5 Andre sa summer. Kaya matamat kita padulong sa summer. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga kauturan. The summer day, summertime. Kaya matamat na balik sa kita sa ato nga tig-ilinit. Mayong gabi gid sa inyo tanan-tanan. So karon dugay-dugay kaon na to ang latest weather report sa ato nga pag-asa. Para lang taon ta nga sa ining tuig sang 2025. Ano way kita ga paabot ha. Pero hindi gini hindi gini manigar kag hindi gini malikawan kay 500. Kamay masulod gid nga bagyo diri sa aton. Ano ayhan nga bagyo ang magasulod diri sa aton sa imbukada sang bulan sang Enero. Kabay pa. Kay hindi lang masyado makahalalit gid ang makasulod nga bagyo diri sa aton. Isan ano pa naton kalikaw da ka maghambal ka mo nga ginapangamuyo mo gid abi. Kay na ginapangamuyo ginapaabot lang kay nga hindi matabo nga sa bilog nga tuig wala sa may nagasulod nga bagyo diri sa aton sa Pilipinas. Di Black K500 ngan standby sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan kay paon naton karon ang latest weather report nagikan sa aton nga pag-asa. Samtang nagkaroon ka mga situational report nagikan sa patrol. Ato man kamustaon ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa tiyon sa kagabihon samtang matamat na nagob ang aton kagabihon. Diri sa ato sini nga pagpangaragad kag iban pagid nga mga balita kag information na aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangaragad. Ang aton karon nga mga headlines. May lapsag nga lalaki mga kakifay nga ginbilin sa Kawayanan tos may banwa sang Utono. Wow, so sa ano naman imbokada sa bulan sa Enero nagpakasala kamo sa nagligad nga mga binulan. Sipisipon tabisan san unigid himong lapsag man. Unang lapsag mga kakifay bag-o lang gid abi bag-o lang gid bunag abing lapsag. Dati ini Enero ta subong. Backward kita hadin sa January, December, mga ano nga bulan ginhimo ni man. December, November, October, September, August, July, June, May, April. Baw summer gid. Ibay ba Andre? Sang summer ginagbalbal ang mga wala huya nga mga ginikanan niya, mga ka-K5. Sang summer sila naghanusanay. Sang summer sila nagbailuhanay sang ilang nga mga sang ilang nga mga tinaga sang paghigugmaanay. Nga gahambal ang nanay nga palangga ko gid ikaw. Masabat man iya nga lalaki ang baang ang tatay nga palangga ko man ikaw.
Gani. Ihatag sa ako ng kahigayunan. Pabay ako. Nga ipabatyag ko sa imong pagpalangga ko. Baw, ang kayo di kakak. Matuod bala. Matuod bala nga ginahigog mo gid ako. Oo. Palangga ko gid ikaw. Abirman, nga magulan kag magbagyo. Bahala na. Nga kung magdamo lang ulan kag magbagyo, maghunos ang tubig sa suba. Apang, ini mapungga ng akong pagpalangga sa imo. Gahimpit kag putli nga pagpalangga nga wala sang lakay nga pagpakuno-kuno. Matuod ka? Palangga mo gid ako? Oo. Pagpalangga nga wala sang lakay kag lamod nga pagpakuno-kuno. Kaangay sa isa ka bugas nga napilian sang pasi kag bato. Matuod ka? Oo. Kaangay ikaw sang isa ka itlog nga akon paghalungan nga hindi pagbukon. Oh, palangga mo gid matuod ako. Nga kaangay ko sang itlog nga hindi pagbukon. Nga anhon mo ako? Lumluman ko ikaw kag babutuhon. Oo, lumluman ka babutuhon. Oh, matuod ka? Amo inang pagpalanggam mo sa akon? Oh, oo. Amoy na akong nga pagpalangga sa imo. Gani. Palangga ko. Pabay ako. Kag pasugti ako. Nga ipabatyag ko sa imo nga akong pagpalangga. Oh, ari, halukan ko ikaw. Oh, ginhalukan mo ako sa bibig. Oo, hindi lang kaya mo sina. Ari pagid. Oh, ginhalukan mo ako sa liog. Oo. Kag kabayoy ako nga. Halukan ko ikaw. Dire. Oh, hindi. Halukan mo ang akong duha ka mga bukit. Ho. Pabaya ko nga halukan ko ina. Kag akon nga lampirunon ang duha ka mga pasa sa bukid nga ina. Dalan. Hasta siguro karon ini kuan pa lang gani ini mong nang ano gani ni nang headlines pa lang galita headlines pa lang. Headlines pa lang gani na ano man. Oh, di nagsumpaan ay sila ka K5 Andre. Nagsumpaan ay slabi nga kwan, nagsumpaan ay slabi nga duwa sang ilang nga pagpalangganay. Kag paghigugmaanay ang mga yudikakak nila. Ha? Nagsumpaan ay sila nga pahigugmaanay kag pagpalangganay sa itong nagligad nga bulan sang Abril. Ha? Tapos dito natabo nga ginhimo nila nga duwa ang ginsaluhan nila ang kainit sang ilang nga balatyagon. Ari. Saluhan na to na nga itong kainit sa balatyagon. Abaw. Ari pagid. Oh, halukan ko ikaw dire. Ari. My gooses. Abaw. Kita nyo, temprano pa kamo. So, bulan sang Abril, mga ka-K5, saluhan sang duwa ang ilang kainit sang balatyago ng mga yudikakak nilaw. Anay karon pagkatapos sini K5 Andre, nga natabo na, tikundi humabok ang tiyan, pagabok sang tiyan, sining sang babae.
Ano balay na, Palangga? May importante akong isugid sa imo. Ano balay na? Hindi ka lang kuntani nga hindi ka lang kuntani makibot, ha? Hindi ka lang kuntani mabigla. Daw may ginakalangkagan ikaw. Da may ginapaabot ako kung anong isugid mo sa akon. Ano balay na isugid mo sa akon? Palangga, gusto ko isugid ko sa imo nga tungod siyang pag-inom naton nga duwa sang extend food supplement for men, nagbunga ang imo nga gintanom sa akon. Aragay. Hindi ka magsiling, Oo. Nagabusong ako, Palangga ko. Ano? Aba? Matuod balay na? Nagabusong ikaw? Oo. Nagabusong ako. Pero, amoy ng problema ko, subong. Tungod kay hindi pa kita handa nga mag-asawahay. Problema matuod na. Ano ba lang dapat natin nga paghimuon? Hindi mo bala mapanintugan ini? Kabalog ka ga. Hindi pa man stable ang akong trabaho hindi ko pa masagod ang bata nga ina sa sulod si mo tagwaangkon. Paano na lang ako? Paano na lang ako? Ay, aragay! Kanamit, pero sakit! Muna na sang leksyon mga ka-K5. Kita ka mo sa nag-viral. Kita ka mo sa nag-viral K5 ba, Andre? Nag-viral sa social media. Atong nag-viral sa social media bla, pirde pa kamo sa to sang nag-viral sa social media nga 9 years old nga bata nga babae nga nagbusong. Kita nyo to, kita mo K5, Andre? 9 years old nga bata nga babae, mga ka-K5, nagbusong. Pirde pa kamo sa iya kay ginbata ya ginbunag yang lapsag. Ang lapsag upod ya subong ginapangabuhi. Ang amay sang iya nga bata, binyo kung pila edad? 12 anyos. 12 anyos ang edad sang amay. Ang iloy, siyam katuig bumusong. Maria Ihunes di garapon ni Santissima. Amo na ni subong ka kuano? Sang unaya kay 5 Andre, lalaki ako, 12 anyos ako. Nagahublas pa kuya maligo sa bubon iningani sa suba. Ang mga babae nga 9 years old sang una, upod ko paligo sa suba ng hublas. Galag sanay pa na kami sa tubig. Gadag panay pa kami sina. Ikaw naman aswang-aswang ka mo blaglag sanay ka mo. Subong nga mga ka-K5, ang ginatawag natin nga premature. O ginatawag natin nga premarital sex. Mga ka-K5, walang tawa nyo bala? Hamakon nyo nag-viral sa social media. Yara na K5 Andre mong sa social media, kita mo na, bata nga babae nga edad siyam katuig nga nagbusong mga ka-K5. Pakita chan samtang kabusong siya. Hasta nga magbata siya. Ang iya nga amay sad to, mga ka-K5, ang amay sang bata nga ginabusong niya is 12 years old. Pero ginbunag ang bata, subong upod siyang bata nga siyam katuig, ginakugos-kugos siyang bata. Ang bata yang gamay. Mga ka-K5, sa sulod siyang katuig edad, may bata na saya. Ang iya mga ka-K5 nga amay sang bata, 12 anyos nga lalaki. Sos, Maria Yunis, way sa kalag. Sang una
una nga tiyempo ya ka kay 500. Edad ko sang una ya pi 12 ka tuig. Kaupod pa kami sa mga barkada ko sa mga friends ko nga mga kabataan man nga nagaedad mga tag 10 ka tuig 11. Kalupod pa kami amon ya galag sanay pa kami sina. Ha? Gapaligo pa kami sina sang una nga hublas sa malipot nga sugilanon. Wala pa sa bungog namon ang ginatawag naton nga mga malisyoso o kon malisya. Pero kamo mga ka-K5 kung ng isa katawo, kung may ara nga malisyoso, amon ang gakatabo. Once ka may malisya ka na vlog, ginamalisyahan mo na ang lawas ng imo sining nga isig kapariho. Amon nagakatabo mga ka-K5 ang ginasiling naton nga inang may ara na kamo sang pagnanasa sa isa kag isa. Pero kung ang inyo sining paminsaron, mga ka-K5 wala nagasulod ang ginatawag naton nga pagkamalisyoso nga klase sang tawo, way man sa may makatabo mga ka-K5 nga kuan nimo pag interest nimo sa lawas ang imo nga isig kapariyo. Labi nigid kon ikaw babae kag ikaw man lalaki amo man na. Hindi Black K5 Andre. Amo na siya subot silingon, amo ni siya ang tuga may posibilidad kay 500 sang social media. Amo ni siya ang tuga sang social media laban-laban. Araw lang tawan niyo lang picture sang siyam katuig nga bata nga babayo. Nagbusong, amo na sang siyam katuig viral na. Siyam katuig edad yan nagbusong. Mga ka-K5 ang tatay sina, no, binyo kun pila katuig edad 12 anyos. Purgaling subong, kunin mo lang tawon, pierdi pa kamo sang siyam katuig kag sang 12 anyos. Nga amay, nga kay nga ang ila nga ginbusong, iya nga ginbata, subong ginatipan niya bata niya. Nga ka-K5, ang inyo iyasos. Ano man, bata nila mga ka-K5, pinangbilin-bilin nila tos kawayana, no? Ay nano nga sistema, do pamatyagan la sinisang bata na. Yung matyagan na sa bata, ni Ido, sapat, mga ka-K5, nakita sa banwa sang uton, pero mga ka-K5 suno sa report to tagali mo dyan kung tag-iyas ni. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati. So standby kamo kay ato nagkaroon nga pag-istoryahan diri sa ato sini nga pagpangalagan. Ay sos Maria Ihunes di garapon ni Santissima nga klase ni. Amo na sang isa pa lang sa ato sini nga pila ka mga balita kag informasyon. Kag hibaloon tara kino sinong amay kag iloy ni amo nang resulta mga ka-K5. May posibilidad nga ining ginatawag naton nga mga premarital sex nga ini halin sa mga kabataan ni mga tag-siyam katuig, tag-pulo katuig edad mga ka-K5 nagakwana nagahimo na sa ginatawag nga pagpakighilawas. Mga ka-K5 nagapakita lang na nga may posibilidad bangod iniepekto sang social media. Kabalo kamo sa social media, hindi masyado ma-screen kay 500. Bisan bata nagauyat sang cellphone, may nagasulod kung kisa nga mga pila ka mga palagwaon sa sulod sang sa social media, may kang tanan mga K5 sa ginatawag nga pagpakihilawas. May kang tanan sa mga bisan diin ka lang makasulod, pwede mo. Bisan maghambal ka pa dira nga mayara man dahil sila nga mga precautionary mo sure ginabutan. Kiling yate sila isa ini ka site sang for adults only ang imo ginsudlan. Ti kinahanglan ikuan mo da, ipindot mo da kung bala ikaw above 18 o kung under 18. Ti kung ang mga kabataan interesado, like for example, ang edad niya siyam katuig, pulo katuig, kung interesado siya, ihambal niya mala nga huon niya above 18 ko, makasulod na sa mga site nga ini kay 500. Kung makalantaw sila sa mga kasubong sina, nga mga pila ka mga porn sites, nga muna kabangdanan nga, bangod sang ila sining ginatawag nga pagka inang kuan bala daw inang may ara sila sa ginatawag nga ya daw kuan niya daw pagkatingalan lang ano ni siya matutuon ni amo ni kung nga gina sample niya bitilawan tabi kung tuon kung anong sabor ya sini karon kung makatilaw karon yung sini nga daw baw do nami glinhaw biliwat liwaton ta. Kung di disgrasya mga ka-K5, ang
mga kabataan nga daan subong niya mga ka-K5 na pwede maka-access anytime. So may posibilidad nga ining katabo subong mga ka-K5 nga mga premarital sex nga ini. Ining mga kakatabo nga mga inang balata pa pero naga-engage na sa ginatawag naton nga mga pagpakighilawas. Ini tuga, ini may posibilidad mga ka-K5 sang social media wa na makita sang iban pa nga mga ginalantaw, may posibilidad nga mo na nga dira guro ga sugod ang tanan-tanan kay mga halos open nga maka-access ang ato sini nga mga kauturan. Maka-access ang tanan-tanan ti kung may mga kung ako gani sa mga kabataan. Sundan nyo bala si Marian Rivera kag si Dingdong Dantes. Si Marian Rivera mga ka-K5, ang kabataan niya nagaedad do mga 10 tuig. Kabataan ni Marian Rivera bala kag ni Dingdong Dantes. Ga mga edad sa mga kabataan niya mga tagpulok tuig na ng 11. Pero ang kabataan ni Marian Rivera, kayang-kaya ni Marian kani Dingdong Dantes mga ka-K5 magbakal sang mga gadget para sa mga kabataan like mati mga milyonaryo man sila ni. Pero nung nga nagauyat sang gadget ang iya duha ka mga kabataan. Ang kabataan ni Marian Rivera kang ni Dingdong Dantes siya K500. Pulok tuig, 11 tuig edad. Wala pa nakaagi uyat sang cellphone mga ka-K5. Wala sang may ginauyatan nga cellphone. Ang rason ni Dingdong Dantes kag ni Marian Rivera nga hindi kinahanglan sila nga makahibalo kang mag-uyat anay sang cellphone sa amo sina kananubo nga edad kay para nga ma-enjoy gid nila kay 500 ang ila nga pagkabata. Amon sa una, edad kami gani tag 12 anyos gani kalag sanay pa kami. Edad kami sa una 12 anyos hasta mga 15 anyos ni. Nagakuan pa kami amo niya, nagahampang pa kami amon piko, taksi. Kag iban pagin nga mga hampanganan, mga ka-K5. Pero subong. Maria Ihunis, di garapon ni Santisima, elementary pa lang. Grade 1 pa lang, mag-grade 1 na 7 years old na K500. Grade 1. Kabalo na sila yung mag-crash aragay. Niyara kong kaisa nga, grade 1 pa lang, 7 years old. Gamo sa niya, siling niya, Pau, kagwapa siya ba? May kuro, palapitan ko na sa kagpangilalaho na aba. Ay, puwerte, Grabe nga abilidad nga klase, 7 years old lang iya mga ka-K5, crush yan na yan mong, may crush na sa nga classmate yan mong. Hindi mo kitas na man. Amon sa una ya, pitop lang ang mga taga-edad na mga tag-11, 12 yung mga ka-K5. Gahampang pa kami amon piko, gahampang pa kami amon iya sa nga bugoy. Taxi, hindi gani, inter-inter. Hindi gani, pitik-pitik, plastiko. Dumduma ko yun sa una nga may classmate ko sa una nga ang ngalan niya si Ansilda bla. Daw grade 6 kami bala mong ginahangkat ako sila nga mapitik-pitik talastiko alin ko mana. Sadya kami pitik-pitik plastiko mga ka-K5. Anay sang ulihin na ubusan ko plastiko kay pirti katanda siya magpitik. Lalain ko mong daw mahibi ko mo. Mga ka-K5. So, ato na karon nga istoryahan diri sa ato sila nga pagpangalaga kay iban pinaton nga mga headlines diri sa ato sila nga pagpangalaga. Iban pa naton nga mga headlines sa karon dugay-dugay pamati diri sa ato sila nga pagpangalaga. Ang mga balita ang inyo batayan ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sa Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Mga ka-K5, may problema kamo bala sa pamalatian, higko inyo atay, higko inyo apdo, higko inyo kasudlan, higko inyo dugo. Kag tanan pa nga mga higko ang inyo sining lawas mga ka-K5. Abo silingon bastante sa ginatawag naton nga toxin. Ang ato sining lawas, may ara bala kita sa nga problema nga diabetes. May ara kita nga problema sa hypertension. Ari ng sabat kag solusyon sa inyo nga problema. Mag-inom na kamo sa Klinika DTX 500 mga ka-K5. Kaya ang Klinika DTX 500 mga ka-K5, amo ni siya ang isa sang ginatawag naton nga super antioxidant.
Kontra sa kanser pag ini. Labi na gid sa kanser mga ka-K5 mo pinaka the best no. Para makalikaw na kita nga dahan sa kanser. Hindi na magtubo ang kanser sa aton nga lawas. Idob na kita sa klinika DTX 500 mga ka-K5. So ano nga mga klase sa mga kanser ang halos kalabanan nga pinakabudlay gid. Pinakabudlay gid nga bulngon kay pinakabudlay gid nga dulaon. Dapat ma-prevent naton nga hindi kini siya magtubo sa lawas naton. Amo nang sarcoma cancer mga ka-K5. Ang sarcoma cancer isa ini katumalagsahon nga sa isang cancer. Apang ining isa sa pinakabudlay bulngon labi na gid kun late stage na. Ini mga ka-K5 duha ka klase ang sarcoma ni ang soft tissue sarcomas kag bone sarcomas mga ka-K5. Dawalo 60% sang sarcoma nagatubo sa aton kamot o kun sa tiil, kag 30% naman sa tiyan, kag 10% sa ulo o sa liog. So mga pila ka mga factors kung nga ang nagasaka ang risgo mga ka-K5 sa pagtubo sang sarcoma. Siyempre kalabanan sini history sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paghubag sang parte sang aton nga lawas, genetic disorders, o may ara sa ginatawag naton nga family history sang kanser. So mga usual nga mga sintomas sang kanser mga ka-K5 nga sarcoma ari ay nagapalanakit ka nagahubag ang imong nga tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, mga ka-K5 hindi magiho nga joint naton kag hinali lang nga pagkabali sa aton nga mga tulan nga wala naman sang karason-rason. So para nga malikawan nato ng sarcoma kag iban pagit nga sa mga cancer, para magkaladula ng mga pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton, mag-inom na kita sang klinika DTX 500 kag MyTC. Ang klinika DTX 500 kag MyTC puno ini sang anti-carcinogenic properties. Mga ka-K5 ang DTX 500 agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol sa aton nga lawas. Mataas man kag masaligan ang potency sang flavonoids kag sang polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract mga ka-K5 sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang MyTC naman isa sa alkaline vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang nagkalaguba nga mga selula naton sa aton nga lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. Ito hindi nyo na paghulata pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas ta nga magkanseron kita kag nalimpyuhan tang ato sini nga lawas mga ka-K5. Ang mga lawas naton i-detoxify naton pinaagi sa klinika DTX 500 di super antioxidant kag sang MyTC mga ka-K5 di ascorbic acid kag alkaline base nga vitamin C mga ka-K5 para nga maproteksyonan naton ang aton nga kaugalingon. So proteksyonan naton kaugalingon DTX 500 kag MyTC adlaw-adlaw ang aton nga pagaimnon. Ang klinika DTX 500 kag MyTC mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Sa Shopee pwede mo order. Kag hindi gani sa mga nagkalain-lain nga mga klinika di alternatibo medisina and wellness center nga mapahamtang diri sa mga pila ka mga lugar diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo. Ara sa Pasig City pwede ka mo makakadto dira mga ka-K5 sa may Salvacion Street, Barangay Poblacion sa corner A Panis, Barangay Poblacion, Syudad sang Pasig. Sa may Banwa sang Kalinog ara sa Cosmart mga ka-K5 atubang sang Macdo. Kag sa may Banwa sang Miagaw ara sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte, Banwa sa Miagaw. And diri sa Iloilo City, diri ko yagabakal kay lapit lang. Ara ko nagabakal sa may tupad lang sang Centro Birch International School mga ka-K5. Diri sa may dalan sang Ilopes sa tupad gid lamang lapit lang gid sa may Robinson sa distrito sang Haro. Ara dira ang klinika de alternatibo medisina and wellness center mga ka-K5. Ano pa ginhaulat nyo? Ay, so sa ako bago lang ko naman nakadali sang isa ka box sang inang klinika DTX 500 kag isa man ka box sang klinika DTX or klinika MyTC. Kag isa pagid ka box ang klinika D3 Bio. Amo gining tatlo ni amo gining pirming ginabakal kuya pirmi mga ka-K5 ka mo ni ginainom ko sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Kita nyo kalabanan kay 500.
edad mo abi 40 anyos, dagasugod nga may mga maintenance ka na. Kalabanan sina ginagakuan ka na, maintenance ka na para sa high blood, maintenance ka na sa kung ano pagida para sa mga cholesterol, maintenance ka para sa sugar, blood sugar, creatinine mo gasaka na tanan. Edad mo 40 anyos sugod na. Pero akon mga ka-K5 ay sa kaluoy sang mahal nga diwa, way ko sang maintenance nga inom. Magluwas ka lamang sa Klinika DTX 500, Klinika D3 Bio, kag Mighty C. Ang aton nga oras, alas 10:14. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ipatan ng problema, magtangon kang maglubog sa bagunga paglao. Wala sang daya ay bisan anuman kabudlay, wala sang daya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Louis. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa ito. Ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Tama actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkatiga sa tao na nagsanib sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpapadala sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayluhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon.
Nanging station manager ako sa K5 News ako, Sara. Isa ka kadalagdan, naging pangamayuan ko. Salamat gid Doc Ramiloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagdan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanila. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. No? Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko, kaya nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon, nakalabot na kita sa 25 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Dili kita sa mga pila paginaton sini ka mga balita kag information. Nahon nato sini nga lokal pag-asa. Standby na kamo ha. Kaya dugay-dugay kaon na nato ang balita kay informasyon may kangtanan sa sining lapsag. Mga ka-K5 nga lalaki naging bilin to sa may kawayanan sa may banwasang uton mga ka-K5 oh. Kaya mo na unahon tanay kay damo subo sa mga nagakwan sing interesado sa balita nga niyo. Kaya ang target sa ila sinisubo nga ginapaminsar kung bala ano ang iloy sini. Ang ginikanan ba ano may diferensyas piminsaron nga binili niya ni o kon may ginakahadlukan iba si nahadlok sa bangon kaya maginikanan niya way kahibalo. Amo ning ginapamangkot damo sa mga palamangkutanon subong mo. Pero antes sina mga ka-K5 check nato na karon ang latest weather report. Nagka sa ato sini nga pag-asa upo naton karon sa piyak nga linya. Ato sini nga local pag-asa with Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening. Yes sir, good evening sa aton mga pagpalamati. Amo naton latest weather update subong January 5, 2025. Northeast monsoon or hangin amihan nag-aapekto sa northern Luzon, shear line naman nag-aapekto sa silangan Ibahin sa central kag southern Luzon. Wala man kita may ginamonitor nga low pressure area or bagyo sulod kagwa sa aton ng Philippine Area of Responsibility. Kita sa Western Visayas, generally fair weather, araw kay sa posibilidad sa mga isolated yung mga pagulan panglat panag-uub dala sa mga localized thunderstorms. Kasarangan tumtumabas kong hangin halin sa amihanan silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas, din kasarangan tumtumabalod aton mga kadagatan. Temperatura naton 25 tugtog 30 degrees centigrado. Adlaw nagtunod kay ina alas 5:41 sang hapon, butlak ini buwas alas 6:09 sang kagahon. Amo na ton latest weather update Lenris Pagasa Ililo, Ferds Rubin, madamo gid ni salamat. Thank you so much Engineer Ferds Rubin. Good evening. Yes, thank you sir. K5 News FM, Kampiyon Report. Ang nabatayan mga ka-K5 ang latest weather report nagikan sa Pag-asa upo sa kay inang Engineer Ferds Rubin. Tawhay makanay-kanay ato sining panahon. Mga intertropical converging zone ang mga iban sa nga nagaepekto sa ato sining panahon kung may mga time kung isang nagaulan-ulan diri sa ato sining syudad. Kaga sa iban nga mga kabanuhanan kag iban nga mga lugar sa bilog nga probinsya kag sa bilog nga Western Visayas mga ka-K5 no. So sa ato sining pagpangalagad ari na ho mga ka-K5 no kundi may ara kita nga iban pagid nga mga headlines ang iban nato sining nga mga balita ini may kangtanan sa sining overhead wire sa Calle Real. Target nga maubos ang City Engineers Office antes nga matapos kunong bulan sang Enero. Mga spaghetti wires da blang iya sa mga telcos ka mga dungol gamin mga taga telcos kini. Samtang CSWDO naghatag mga ka-K5 sang bulig sa mga nasunugan sa may barangay Takas Haro. Kag si Governor Defensor ginchekyarya ang mga presyo sang mga balakron sa may banwa sang Pavia sa Pavia Public Market. Mayo na nga matchekyar nga kwan kay nga
Halos kalabanan subong nga mga pamuluyo diri sa syudad sa Iloilo dito na nagapaamulya sa pabiya ka nagabakal sa ilang nga mga balaklon kay mga mas barato to ikumpara diri sa syudad. Kaya ang syudad diri subong halos grabing patong-patong sa ila sining nga mga negosyo nga mga presyo bangod sang pagsaka sang real property tax kag sang pagpanukot sa mga buwis pas pagin mga ka-K5 nga pati parking fee di grabe nga daan sa mga syudad. Ang iban sini kalabanan gabakal dito ga kadto ga paamulya sa Banwa sang Pavia, Banwa sang Uton, Banwa sang San Miguel. Damo ni nga mga lugar ginasudlan sa kag mga Liganes yo. Yung mga lugar nga ginakatuan sa mga taga-syudad dito sila gapangumpra kay barato to. Kaya ito yatang taas ang real property tax mo. Kasi nga mga tineon mga K5, check na naton ang balita kag information nagikan sa kay K5 Kim Caruyo ato sila nga Chief of Reporters. Nga mo ginang nagpadulong dito paghiwat sang investigative report. May kang tanan sinisang isa kalapsag nga lalaki nga ginbilin dito sa may kawayanan sa Banwa sang Utono. Nga sa diin, ining lapsag nga lalaki. Ano ang mga rason nga ginbilin ini? Ano ang problema sang ginikanan? Ano bala ang natabo? Ang ginikanan ay ilabi na ng iloy, nano, may problema sa paminsaron o kung may ginakahadlukan o gintago ya ini sa pamilya niya ng iyang pagbusong. That's why nga hindi niya madala ang bata sa ila sining puruyan. May konsekwensya bala nga natabo mo rason kung nga ginbilin niya ang bata sa may puno sang kawayanan. Kaya mga detalye sa mga balita ang investigative report nagikan sa ato sining Chief of Reporters. Kung kita sa kay K5 Kim Caluyo. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Nahadlok madismaya o kon madisappoint ang iya nga mga ginikanan ka K5 John. That is why nga amo nang rason according diri sa Iloy nga na-identify ka K5 John nga gintago niya ang iya pagbusong no kag rason nga ginbilin niya kay nagid lamang sang aga dira sa may kawayanan dira sa may Sitio Bogo sa may Santa Clara sa may Banwa sang Uton. Actually ining area tawag na boundary na gid ni sang San Miguel kag tawag na kag Banwa sang Uton kay according diri kong estimate daton ka K5 John no mas malapit ini siya sa San Antonio kaysa didto ya sa portion sang Uton ka K5 John no kun mag-travel ka pasulod dira sa may area kag ang area nga ni medyo mataas-taas or may mga do na bukid na bala nga portion ka K5 John kag kalabanan dira sa mga nagapadulong dira no nga ila sini nga mode of transportation ang ining mga motorsiklo kuning ining habal-habal ka K5 John baling okay. So ang buot silingon gali nga ining lugar nga sa diing ginbili ng sang bata medyo ara na sa nabukid nga porsyon sa tunga-tunga na kag daw boundary na sang Banwa sang San Miguel kag sang Banwa sang Uton. Yes, ka K5 John. And ang iya sining Iloy na-identify gimangali, na-identify ang Iloy o ang ginikanan sa sining lapsag. Yes, ka K5 John no, Okay. na-identify diri sang Uton Municipal Police Station. Bali ang natabo gid diri kay ina sang aga ka K5 John. According diri sa report no sang Uton Municipal Police Station, may mag-Iloy kuno dira nga nagpangita no sang bag-ong bunag nila nga ido, where in fact may bag-ong bunag gid man sila nga ido ka K5 John. Kag dito na kuno nakita ang ining naputos sa tela nga do nagahulag. That is why nga palapitan nila kag dito na nila na tukiban or na hibaluan nga bata gali ka K5 John no kun lapsag nga lalaki ang ining naila sining nga nakitaan. Baling itsura na isang bata ka K5 John nagapalanggitom na bala no kay probably basi bala naga ano na datugnawan na no kay ginbilin siya dira sa may dalom dira sang puno sa mga kawayanan dira ka K5 John kag syempre basta bagong bunaga ni ka K5 John no kun bisan sinimana binulan pa lang very sensitive na ang ila sining lawas kag ang ina sining pamanit ka K5 John no. Especially no kung mga nagapamati sa aton subong mga naka-experience nga magpamata or mga Iloy bala no ka K5 John. According diri sa mga una nga naka-responde or nakakita ka K5 John ang na-interview naton kay ina no si Ma'am
Bebeng Elevensione, according sa iya nga ang iya bayaw kag ang bata sang iya bayaw ang una nga nakakita sang sining lapsag kag nagsinggitan nga muna may bata diri, amon that is why nga nagpalapit si Ma'am Bebeng Elevensione kag nakitaan niya no na utod na ining umbilical cord sang bata kay K5 John pero medyo may pagka-violet kag nagatawag na nagapalanggit-om naman ang bata amo na nga gin paislan niya kag gin tabunan no sang jacket sang iya sining bata kay tawag na do da batyagan niya blang nagakurog-kurog na no ang ining lapsag kay K5 John and gindalay ni siya sa may Alyosan District Hospital kay mas malapit ang Alyosan kung i-compare dira sa may mga hospital dira sa First District of Iloilo kay K5 John. Okay, so ang plastada gali amo ni, no? Sang pirmero dira sa lugar mismo, no? Nga sa diin ang bata nakita sa may puno sang kawayanan, may nagailistar nga mga tao dira. May pila ka mga balay pero medyo malayo-layo ang antad ka K5 John. Sa kawayanan. Yes ka K5 John. So pagkatapos sang ang ining Mag-Iloy ni sila, Mag-Iloy ang nakasapogid. Ang Mag-Iloy may ara sila nga ido nga bagong bata. So tapos ang ido nila nga bagong bata, ginpangita nila. Amo to yang ginpangita nila. Paano nila nabalaan nga ang ido nila nagbata na may pamato ang bata ni ang ido nila nagbusong gid man kay K5 John. Nagbusong gid man tapos ang ido nagbata pero nagpuli sila nga balay nga way sa may ginaupod nga bata kay ang ido na kung magbata na siya pagkatapos nga nabilin niya lang kung kaysa nabilin niya na tapos mangita sa pagkaon din balik ko niya na maliwato sa iyang ginbunagan sang bata hindi bla? Yes ka K5 John. So amo nang ilaging pangita yang ido nila nga nagbata. Supposedly. Kay para hibaloon nila kung diin nagbatang ido para nga ma-rescue nila ang mga bata sang ido nila. Yes ka K5 John. Okay, so tapos sa paglibot nila mga pila kamitros ang antad sa ila sini nga balay. Halin sa ila balay kay K5 John estimate naton mga 30 meters to 50 meters no. Ang kalayoon. Ang ining lugar or portion may kita ginsen nga mga pictures kay K5 John. Bali sa dalom ni sa sang puno no tapos sa palibot niya mga kawayanan kay K5 John mga 30 to 50 meters halin sa ila man mismo balay kay K5 John. Ang ido nila ginasunod nila nga pagkadto to sa may kawayanan nga do dito siya kalabot sa may kawayanan. Kay Mose kuno nagalagaw-lagaw according diriya sa ila nga allegation kay K5 John nagalibot-libot dirang ila sining ido kay medyo mambal naton bala nga wayang or kung tawag na mga ido pag gusto kalagaw bala dira sa area kay tawhay kag gamay lang dira mga pamalay kay K5 John no kagamo na nga didto sa amo na nga area nakalabot sila dira sa isa ka puno kag dito nila nakitaan nga may tawag na may tela bala no or do panapton kag may nagahulag kay K5 John may movement. Ining ginaputsan isang bata ni nga subong picture, amo na ang iya nga putos o kung lain na. Lain ka K5 John kay ang nakaputos una sa nakitaan ini jacket nga itom ka K5 John o galing gin pa islan no sang mga tao dira ni Ma'am Bebeng to ngambal niya. Gin pa islan niya kay do tawag na do hindi komportable ng bata kag nagakurog-kurog na no ginlimpyuhan ang iya sining lawas sang nakitaan ini. So ining jacket nga daw stripe ni nga pulang kolor amo ning iya nga una nga kwan itom according kay K5 John itom ginakuha sang pulis bilang ebidensya himo nga ebidensya sang aton sini nga kapulisan dira sa may Uton Municipal Police Station kag ang nang-include dira sang aton sini nga kapulisan para ma-identify ang ini nga Iloy is paagi sa jacket nga ginputo sa bata ang jacket nga itom kay may nakakita sa mga residente dira or mga ilaman dira ka barangay nga ang amo na nga jacket siya na ang masami na nagasuksok o kung nakasuksok sa amo na nga jacket nga duag itom ka K5 John. Sang babae nga ni. Sang babae nga ina. Pero ang babae nga ni makita sang ato sini nga mga punuyo nga gahabokin man tiyan niya haw. According diri sa ila tido clueless man sila sa una nga tawag na nga nagabusong gid man kay according sa information naton ining 18 years old nga Iloy nagaeskwela ini siya sa may isa ka university diri sa may Iloilo City from time to time lang siya nagapauli ka K5 John pero nagauli man gid siya sa ila sining balay no ka K5 John. So ang clue naton gali sini diri amo ni ay
na-identify ang iyang iloy bangod sa jacket, and then dito nahibaluan nga ang iloy gali sang sining lapsag nga lalaki nga ini isa ka estudyante. Yes, ka kay 5 John. 18 anyos. 18 anyos, probably sang ginadala niya. Anong grado niya? First year college. First year college. Hindi talang pag-ilawag kung diin nga eskwelahan, kung anong klase sang eskwelahan, pero anong iya nga kurso? Hindi lang kuno mapaghambalon, kay kung nambalon mo ng kurso ya, balaan mo gid kung di eskwelahan. Pero, obo, silingon nga ang kurso ya, pinasahi. Kag ang kurso ya, daw diri mo lang ni mabalaan nga eskwelahan nga may amo siya nga klase isang nga kurso. Oh, laban gid ka kay 5 John. Pagambal mo sa amo ni nga kurso, do amo gining masulod nga sa paminsaron sa mga ka K5 naton. Kag daw amo ginang sikat nga klase sang eskwelahan when it comes to course ang paghambalan. Oo, sa amo ni nga course. Ang amo ni nga klase sang kurso, amo gid na siya nga klase sang eskwelahan ang pinakasikat sa amo siya nga klase sang kurso. So hindi talang pag-ihambal na nga amo ginang kurso ya kay para nga hindi mabalaan kung ano nga eskwelahan kag ma-identify nga dra sa gali naga-eskwela. Kag hindi siya matumod nga siya gid bala mismo ka kay 5 John, no? Okay, pero 18 anyos pa lang edad niya, babae, and then inang estudyante naga-eskwela sa isa ka university diri sa syudad sang Iloilo, kag ang iya nga kurso sensitibo kay once nga ihambal nimo mabalaan mo gidayon kung ano nga klase sang eskwelahan ang iya nga gina-eskwelahan. Pero ang hint diri ni ka K5 Aron, ka K5 John, parehas kuno kamo kurso. Okay. Parehas kami kurso, galing way kuya matapos kurso ko. Oo, ang iya ni ka K5 John. Iya ni first year college pa lang man diri sa may syudad sang Iloilo. According diri sa mga nakakilala sa sining 18 anyos, mayo man kuno nga bata or do may pagka Maria man kung sa ila nga balay kay sa mga residente. Suno sa iya mga himata sa mga residente. Kag even sa mga residente man ka K5 John, no? Tanong reaksyon sa ginikanan, ang ginikanan amo nakabalo? According diri sa mga ginikanan, kay gin-interrogate man isang kapulisan, kay medyo madugay-dugay pa ni nga tawag na nga nag-ako ang ining 18 anyos nga siya to yang nagbilin sang bata, kay medyo dugin palibot-libot ya pa wala, no? Ang aton sini nga kapulisan, nga nagambal ya nga hindi to yakon niya kay may nagahambal sa ila o ganang ginprangka gin isang pulis nga akuan na lang bala. May pila na ka mga residente nga naghambal nga ikaw. So botchingon solve na ang problema ta kay ginako na kung gin-admiter sang sining iloy nga siya ang tag-iya sang bata. Yes, kaki 5 John. So ginako yan kag according man diriya sa mga ginikanan niya kaki 5 John nga wala kuno sila ya kabalo nga nagbusong ang ilang bata. Dako man nga pala mangkutanon sa aton kag sa mga ginikanan man or sa kaagi iloy dira kaagi bata dira. Paano bala nga hindi mo mabalaan nga ang isa ka babae nga nagabusong how much more nga subong nga naglabot pa siya nga nagbata na siya bla kaki 5 John, mga pila na ka bulan ang iya sini nga chan kaki 5 John. Kay kita bisan hindi kita doktor, hindi kita ubigay ni, no? Sa aton lang mismo nga mata, makita naton kag kita maka-describe sang itsura sang babae kung nagabusong o kung wala, hindi bla? May dako nga changes sa iyang lawas. Kag lain niya ang buyon, no? Lain niya ang buyon sang sa nagabusong mong. Kay kung imo ilantawon sa mga babae nga mga tambok ka mga lagko ang ila sini nga mga lawas, kag lagko ila nga mga buyon kay 5 Kim, no? Mabalaan mo ya kung nagabusong sa kung wala, hindi bla? Ikomparar sa babae nga bisan tambok siya, dako ya buyon, pero kung nagabusong siya, mabalaan mo gid nga nagabusong siya, hindi bla? Ara ka K5 John, ginsan ni ka K5 Aron, ang pictures ang sining babae, i-describe lang naton ara sa aton sining pwede na siguro gatalikod ng guro o kung or hindi na lang gid ka K5 John para sa ila sining iya sining privacy. Ang kwan na lang ang ipakita ang sa dalom nga porsyon sang lawas. Ang like for example sa mga gatalikod siya tapos ang likod lang nga porsyon sang lawas siya abi ang ibutang pwede hindi. Ang ingitaan na naton sa iba niya mga pictures. Anong picture nga gin ara sa group chat naton kaki 5 John, no? Kung itsura gid ara gid. Itsura kag bilog nga lawas kaki 5 John kay gin-send lang ni sa aton sini nga nga solid supporter kay may supporter kita dira nga ara dira nagatinir sa area kaki 5 John, no? Kaki 5 Andre diyahe abi nga ang
itabunan ni ang halin sa iyang ang halin sa iyang Or i-cut na lang O i-cut mo na lang blang ang mabilin ang iya lang nga paldab na nga ito mo kagang kamot nga medyo maputi niyo no makinis gid kag maputi ang pagkabata niyo. 18 anyos no? Oh, yes, kaki 5 no? Di sexy man gani ni tinga nga hindi mabalaan nga nagabusongaw. Oh, gamay sa nga pagkabayi kaki 5 nun. Damo amol ka mo di nga lawas siguro. Oh, mas ano lang ko, mas maunod. Medyo mainod ka pa sa iya. Maunod gamay. Nunod gamay kaki 5 John. Hindi ko yung magpaperdi kaki 5 John. Di ba tuon man, nariyo sa ka-sexy giling nga pagkababae niyo. Ti paano ni mabalaan nga, hindi sa mabalaan nga nagabusong magamon ni ang iya nga, kuan man magamon ning lawas yaman. Amo gid yan kaki 5 John ti makitaan mo nang gulpi siya nagtinambok. Namara usually signs ka nagabusong kaki 5 John, gulpi ka bala nagablot ang imong lawas, nagahabok. Usually na gani may mga signs na iba ng ilong nila nagahabok, ang piski nila nagahabok, ang lawas nila or ang ilang nga dughan bala kaki 5 John medyo tawag na anong ganing term nagadako. Nagadako ang ila sini nga isang palatandaan sila dira K5 Kim ang ilang nga balikawang. Ang balikawang na iya nagahabok na yung balikawang. Lain niya ang itsura sang babae nga inang chubby, no? Lain niyang itsura sang lawas sang babae nga chubby ikumparar sa nagabusong kay hindi kung nagabusong ka iya mabalaan mo nga nagadako ang iya nga balikawang. Amo gid laban-laban gid kaki 5 John. Sa picture nga nakita naton diri hindi way pa ni sa gabusong kay sexy pa ni siya. Oo. O hindi blaway pa ni gabusong laban-laban. Galing way kita sa picture abi nga nagakuan isang latest niya nga picture bala nga sang nagabusong na siya kay kabalo kung mag-amo ni ka nga sugid nga ang iya nga ginikanan waay man nakahibalo nagabusong ang ilang nga bata no samtang naga-eskwela butang ta talagsa sa Malaka sa nagapuli kami diri sa nagatiner sa syudad hindi ayhan may posibilidad nga ginaipit siya gidman ang iya sining lawas para nga hindi makita nga nagabusong siya kag ginajakita niya para nga hindi masyado mahalata kaya pirmi sa suksok jacket kuno nga ito may hindi bla. Actually kaki 5 John subo nga may pwede mo na kita mo nang sa hawak ng pangpaslim. Yes. Although tawag na sa waist girder ang term no of do belt bala siya kaki 5 John no para hindi bala anon nga may mga boloboyon ikaw or ginaipit mo na mo may kilala damo ko nakilala nga nagagamit sa nga mo ng belt kaki 5 John ang para hindi bala mabalaan nga may nagaulo-ulbo sa ilang chan kaki 5 John no. So maybe one of the reasons nga amo ring gingamit para hindi mabalaan kag probably basi bala nagasuksok gid man niya kay mahilig sa kuno balaya magsuksok gid man niya sang jacket kay 5 John so possibly basi bala wala na talupangdan kay masami nga nagasuksok sang jacket basi bala hambal diya sang ginikanan nga ti kung ga jacket daan kay 5 John medyo hindi mo dan mabalaan no kay do dalaman sa tabon man no sang jacket kay 5 John no sa yasin nga lawas so probably pero kung nagbusong ni kay 5 John probably nagdako na siya or nagtambok na siya gamay mo laban gid kay manti kagkapin pa basi kung hindi man na pwede nga hindi mahalata sa ginikanan matya kay nga sa mga pagkaon na pwede ka pala kaon ang mga nagabusong. Grabe bala ang change ang ilang pagkaon. Tapos suka kay morning sickness mo. Di galing ina pwede na matago kay 5 Kim. Amo na nga mga bagay, mga symptoms ya. Diri saya naga-star sa syudad sa Iloilo kay ga-star ga-eskwela sa de. So may posibilidad nga sa pag-mabdos siya gid nga nagapanamkon siya. Pwede na matago sa ginikanan niya ang mga suka-suka nga na mga sign bala nga nagabusong ka. Pwede na matago sa ginikanan niya pero pagdako sang tiyan niya daw hindi ko magpati nga matago ya sa ginikanan niya ni. Amo gid kay 5 John ting iloya. Syempre isama nang iloya nga makanotisyar syempre kagi busong ka kay 5 John. Yes. Hindi pwedeng hindi ni sa mabalaan nga nagbusong gid mo. Kay nga inang ang ginikanan niya ni ang ilamiring iloya kagi man busong mong so balaan niya gid ni. Kay may may nag-comment kuno siling nila ang ining babae nga ni ang iya nga itsura nga siling ko daw flawless blang nga maputi. Gambal siya niya hindi itumon na siya ng kuan na filter na.
Grabe ang mga Di ba may kakilala gin man sila dira kay K5 John. Dinamo naman probably ang nakakilala sa iya or nagtribukahaw naman dira sa ilang nga lugar. Bisan pa nga wala gin buyagyag gid bala no ang mga information pati sa ila tinaglanapta na ning information no. O dira sa ilang nga lugar ti probably syempre kung sa social media daan subong may pwede ka naka-edit mo. Bisan tawag na bisan medyo madako ka, pwede ka mag-slim. Bisan medyo ilong-ilong ka, pwede ka magputi ka K5 John. Gani no. Basta dapain mo ilong, pwede mo pataason. Pwede mo na mapagamay-gamay gani ka K5 John. Na. Masubong may mga AI na, pwede ka na ma-edit-edit ang mga itsura sa online, no? Oo, no? Ano blang expectations versus reality ka K5 John? Amo na sang unang nga time, K5 Kim, ang radyo, expectations versus reality. Kung sa radyo ka, microphone, kagapamati ka lang sa radyo, ang pamatian mo, sino ba, kagwapo, guro na. Sa realidad, makita na niya, sos, amo malang galing ni siya. Siya ni gali, dulain man tong tingog sa itsura. May kilala kung sila sa una mong taga-antiki, tana, kraya. Kaya perti ka namin katingog siyang idol niya nga babae nga, nga anchor woman. Hindi ko na paisugit kung diyan nga istasyon kag kung sino to siya. Perti ka expectation, perti ka namin tingog mo, maghambal siya, kundi mag-report siya kung maghambal siya. Perti ka namin tingogin, subong ato na sa Amerika tong babae. Anchor woman. Taga-antiki tong fans niya, dumalasang manok nga 3 bilogin, mga buhi nga mga manok. Kung naitao ko gini sa akon idol gida. Pag-aboto sa istasyon, pinangita siya. Pagpakita, ginasugo, ginatudlo siya muna siya gina. Tanaran? Siya gina. Yogs niya mauli, tako na dalong dyan manok muli. Na-disappoint siya na-excite na siya tayo makita, pero dulain yung gina-imagine ko sa lain ang imagination niya, lain ang iyang expectation versus reality. Amo ni subong grabe ang kwan sa mga social media, no? Pwede mo yung ma-edit dito, di mo itsura, no? Subong ka K5 John, bisan ano pang sitwasyon sang itsura mo, pwede mo gin mapanami, basta kabalo ka lang magkuti-kuti sa imo cellphone. Pwede gid. So muna nga akon, way kung ginakuti-kuti, parang hindi sila may expectar. Parati sa K5 John, no? Mambal na siya nga, ay, mas gwapo siya gali kaysa sa gina-expect ko. Mas may pang-amon na lang na, sang sa inang may pagwapuhon mo itsura, pagkatapos pag atubangan nyo sa niya, baw! Ikaw na gali? Ikaw gali na. So, balik kita diri, no? Mas mayo magani kay ang bata, subong buhi ang bata nga lalaki, buhi. Mayo lang ka K5 John, kaya gindala dayon sa ospital, no? Kay isang, sang nakita ni siya, naga-violet nang iya nga panit, pero sang amat-amat, nga nabulong sa may Aliosan District Hospital, medyo nagbalik-balik na sa normal, ang iya nga color bala, no? Ka K5 John, probably may mga dextrose na, or kung ano man dira ang mga procedures dira sa aton nga mga tawag na, mga doktor dira, kay syempre sila na nakabalo, no? So, subong, stable na ang kondisyon sang bata o galing kay probably ang underweight ni Black K5 John, no? Ang ining bata sang iya sining pagbunag siguro kinulang man sa binulan ka K5 John ang ining bata, no, sang ginbunag sang iya sining 18 anyos nga Iloy. So it means nga sang gindala yan or sang nagbusong ini siya, minor de edad pa siya ka K5 John. Sang oo, no, kay subong siya nag-18 yes, Siningon, nagbusong siya, minor para sa 17 siya. Yes, ka K5 John. Kay ang birthday niya, ano how? Why makwa? Wala na makuha ka K5 John. Pero during that time pagbusong niya, sigurado nga 17 years old pa lang siya. Okay. Ara may dugang dara nga picture si ka K5 Aaron. Nga ginsend dara sa aton sining group chat regarding diri sa 18 years old. Ikaw na be ka K5 Andre? Ikaw na be palihog pangita dasang may nang pwede bala mapakita ang saan sa mga portion sang lawas siya, hindi lang pagpakita ano may ginsend ako kay ka K5 Andre? Nga ginedit nato na. Di na stabla K5 Andre nang lang sa liog. Bisan sa hawak lang gani, no? Bisan sa hawak lang, no? Para makita nyo ang purma sang lawas niya. Now, ang ining mag-iloy nga ini nga nagpangita sang bata sang ilang ido, no? Nga amo man ang nakakita sang bata,
may kahilabtanan bala ini kay 5 Kim sa sining bata nga lalaki nga nakita? According diri sa kapulisan naton, may mga nakuha sila nga mga information that could relate no sa sining mag-iloy, sa sining lapsag, pero wala according diri sa police, hindi lang naton pag-itulid kay mga sensitive information kagapin pa no nga nagbusong ini siya probably sang minor pa siya kag basib lang maapektuhan gid iya sining mental health kung basib nagapamati siya subong ka K5 John kung nagatanaw siya saton. Oo, kag basib la hindi na mag-eskwela bla. Why, eskwela pa na hindi bla? Okay, eskwela pa na ka K5 John. First year college, no? O gintang ka na gani isang pulis ka K5 John. Nga tawag na akuon mo na kay kung bisan tago-taguon mo, magwa man nagyapon sa ulihi ka K5 John. So ginako niya. Oo, kagambal sang pulis ka K5 John. May tsansa pa ay hindi mo na pagdugangan ang sala mo. Correct. O kung hindi mo na pagkatabunan ang sala, sang panibag-o naman niya sala ka K5 John. So, amo na may tsansa gid amo nang lawas ka K5 John sang hawak lang yun pakita naton para hindi super visible no. Ang hindi ma-identify dayon sa mga nagatan-aw dra kung sinugid man ni ang ining babae kung 18 years old. Pero ka K5 John, i-play balanay naton ang interview naton kay Ma'am Bebeng Elevencione. Ang isa ni no sa mga una nga nagtatap sa bata o kung nagresponde sa bata kag nakakita dra sa lapsag sa may kawayanan ka K5 John. Si Bebeng lang siguro kay kung dalo mo na apelyido yabal ani na kun din nga lugar karon. Oo. Birthday na siya. Manog birthday galing ni kuno hindi nga January 9 may birthday siya. Amo pa lang ni pag 18 niya. Ama 19 na galing kuno Ama 19 na ati bot silingon ti hindi sa minor no. So bot silingon nagbusong sa 18. So kay man ma-birthday sa subong January, bot silingon nagbusong sa 18 na gid man edad niya. April so ginisip-isip ko daan mo magsiyam ka bulan, April siya nga duwa naghambalanay blanga palangga ko gid bala ikaw abing babae be kay 5 Kim di ba testingan tabi. Okay, pamusikan ga. Yes ga. Kabalo ka. Sa una ko palang pagkakita sa imo. Nakabatyag na ako sang pagpalangga sa imo. Naluyag ako sa imo. Tuod pala, hindi mo na ako magpati gahinto mo lang ko. Waya ko gapanginto. Sa pagamatuod lang. Bisan buksan mo pa ang akon tagipusoon. Nakapagkita na dire nga akon sa akon tagipusoon ang imo pangalan. Ano gid ba lang nakita mo sa akon ka? Siyempre. Guwapa ikaw. Sexy. Kaglabi-kaglabaw sa tanang mabuot ikaw. Pero naga-eskwela pa ko ga. Mas mabalaan ni nanay kag ni tatay. Normal lang ina ang pag-eskwela. Way man ako gadali Ang importante, nagapalanggaanay kita. Okay na bala sa imo nga. Sugod-subong. Maganubihanay na kita. Panamduman ko na anay ka. Balikan ta ka. Kung mapa-impress mo ko, sabdon ta ka. Abril na subong Summer. Amo na yung tsimpo sang pagbalbalanay ta. Balbalanay sang pagpalangkaanay. Ang buot ko silingon. Sige ka mapasagot ako. Pero gusto ko man akuon sa imo. Oo. Napalangga taman ka. Matuod ka? Matuod ka ga? Oo ga. Malipayon ako, subong ga, malipayon ako. Kung matuod nga palangga mo ako, kinahanglan, pasugtan mo ako. Pasugtan mo ako nga, ipabatyag ko sa imo nga akong pagpalangga. Sa ano nga paagi? Are, batyaga nga akong pagpalangga sa imo. Ilabi na gina akong mainit nga balatyagon sa imo. Are, halukan ko ikaw, argay. Are, halukan ko ikaw, agay. Hindi pa ko handa ka. Hindi ka pa handa? Hindi ka magkabalaka. Hinay-hinayon ko lang.
Dahil tasta, no? Dahil tasta. Para nga hindi kibla mangin sensitibo sa mga tagpalamati. So amo ni nagsugod sila kay 5 Kim sang Abril ginisip-isip mo ang tawag daw. Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, October, November, December. Pagabos sa December, siyam na kabulan. So, silingon, January siya nagbata, sa January, no kagapon, o kagina lang. According the rate, wala gid ma-specify. Basta kainad ako no na bilin, mga kaagahon. Adres may kawayanan, kaki 5 June, no? Sa may barangay Buyo, sityo Buyo. Sa Santa Clara, Uton, kaki 5 June. So, mga inadlaw lang ang ginabansi sang siyam kabulan, ginisip naton. So, bulan sang Abril, dito sila so, after sini nga nag-ako na ang Iloy, ano ang iya nga mga rason kay 5 Kim nga nahimo yan According diri sa iya kay 5 June nga hindi gusto nga ma-disappoint ang iya nga magidikanan kay naga-eskwela pa bala siya kay 5 June no at gusto yaman nga tawag na nga kay supportive niya bing iyang magidikanan according dira sa mga tao sa palibot kag sa mga opisyales dira sa barangay nga mabuot ni iya magidikanan nga kay unika iha ni siya kay 5 June mo only child lang ni siya. Sang iya sini nga mga ginikanan ti ginapalangga ginasuportahan. Kung amo gali ning Iloy isang bata ngini, isa lang siya wa isa sang mga utod. According diri sa police kay 5 June, isa lang siya. Wa isa sang mga utod nga iban lalaki unano siya lang gid isa. Yes kay 5 June. I see. So ang pagpalangga sa iya gali kuan man ti nakapoko sa iya. Oo, tutok kag buhos-buhos gid sa iya kag tanan nga suporta ti amo na ang ilang pagsinarayo dira sa may Santa Clara Uton pero gina pa eskwela siya di sa may syudad sang Iloilo para sa iya sing nila kay 5 Kim. Pangabuhi nila sang iya estado sa pangabuhi nila ano. Wala gid naton anong pangabuhi nila mismo pero sa mga utod nila medyo masimple lang man ang pagsinarayo nila kay 5 June kaya mga palibot dito sa ila sa nga balay puros mga man bala mga talamnan so probably paranom mandara ang panangabuyan sang kalabanan dira nga mga tao dira kay 5 June sa may area sa may sitio Buyo sa may dira sa may Santa Clara Uton kay 5 June tigila kita nato ng balay at simple lang man kay 5 June ang pagsenaryo. Ano human sa anong ilang nga balay? Do human lang man sa kahoy kay 5 June ang ila sa nga balay. Daw mga light materials. Okay? And then, hindi man taman kadako isang balay sang ginikanan niya. Hindi man gitamaan kadako kay 5 June. So, unang rason niya, hindi siya gusto nga ma-disappoint ang mga ginikanan niya, bangod kay ang pagpati sa mga ginikanan, nga naga-eskwela siya diri sa siyudad sa Iloilo, kag nagatutom sa pag-eskwela. Ilabi nagig kaglabaw sa tanan. Kay ang kurso nga ginakuan niya, ang kurso nga iya nga kuha, no? Isa ka kurso nga sensitibo nga klase sang kurso nga kag hindi kung immorality ang paghambalan bala daw inang hindi pwede nga dapat mangin immoral ka dire no sa mo nga klase sang kurso hindi bla base maguba gid ang nga record kay 5 June kay kinahanglanon ang record no nga dapat limpyo ang record mo kung amo nang imo sining kurso, no? Kaya nagaserve ka nga role model sa mo nang course, no? Kung makagraduate siya sa mo nang profession kay 5 June. Yes, no? So, ano ang amay, anong kuan wa isa sang problema sa amay sang bata kay nga ang ginamoy ning bata ginbili niya sa may kawayanan ni. According diri sa iya sining tulid sa sa aton sining kapulisan gintuad kag gintulid man nga mga information nga tawag na medyo sensitibo ni kay 5 June nga hindi naman gusto pag-disclose ang aton nga pulis sa kahanginan kay 5 June kay according diri sa iya nga istorya ti medyo sensitive or mahambal naton nga ako sa iya istorya ti do nang biktima pa siya no sang circumstansya kay 5 June so amo na nga do hindi bala pag gusto sang aton sa nga ihambalon sa kahanginan kay 5 pero mas mayo siguro kay 5 Kim kay man nga ti siyempre ang nagasulod abi sa paminsaron sang aton nga mga pumuluyo nga nagapamati no ginahusgaran ni siya mo. Oo. No? So, kumo ginahusgaran siya, but silingon,
dapat mabalaan sang mga pumuluyo kung ano ang rason nga ang nahimo niya ini para nga magliwat ang paghusgar sa iya. Botsi, buday ni nga husgaran mong kamanya, kabalo ka mo mga kaabyanan, no? Mga ka-K5, masakit man ni sa iya mo kung husgaran mo siya mo, nga wala ka mo kahibalo kung ano ang tulid nga rason, nga ang nahimo niya ini, no? That's why, nga dapat mabalaan gid ni sa ato sin nga mga pumuluyo kung ano gid ang tulid nga rason. Bisan hint lang bala kay 5K Kim, according diri sa aton sunod nga information teka kay 5 June. According sa iya kung siyang paistoryahon according diri sa police. Sa police, okay. Nga tawag na biktima siya or tawag na naka-attend siya sa isa ka pagtilipon o kung na ginatawag naton nga acquaintance bala ka kay 5 June, no? Kag nakainom siya or nahubog siya ka kay 5 June, kag wala siya kabalo kung sino ang nang-abuso sa iya. Nga lalaki. Nga lalaki ka kay 5 June. That's why makilala kung sinong amay sang bata gani. According sa iya ka kay 5 June. Kita nyo, sakit nga klase sang kwan nga istorya hindi bla. Silingon, instead nga maakig kita sini sa iya, maluoy ka pa sa iya sini. Kaya mga ti mag-amo ng rason nga may mga acquaintances kang naging katuan pagkatapos nag-inom-inom kamote natural sa subong sa pangabuhi sa mga kabataan, sa mga pamatanon subong kay 5 mag-enjoy. Nga mag-enjoy. Kagang enjoy nila. Lain sa una sa aton nga enjoy, sa aton, sa amon gali ya. Way, ikaw ano yung dalahig ta pa kay moy kay bata ka pa man. Sa amon sa una nga chimpo kay 5 Kim, sa mga kasubong sini nga mga bagay-bagay, no? Lain ang amon nga enjoyment mong way man kami ga inom gitrutudo gidya, no? Kundi lain nga mga enjoy may ara nga mga games kun ano da ang enjoyment namon nya lain nya subong nga once gani nga may mga ara nga mga acquaintance sa kunano nga mga upod-upod sa mga party kalabanan niya inom gid kag hindi lang kay basta-basta nga inom pahubog gidya, no? That's why nga kung babae ka kag matripingan ka sa mga upod mo man nga mga lalaki, kanuluoy ka gid. Amo na budlay kung kaisa ka kay 5 June kay may ara gid nga mga one of the boys pero wala siya kabalo nga ginasaligan niya nga mga lalaki basi abusuhan siya ka kay 5 June. Kag ang rason sina sa lalaki simple man yan hubog ko. Kabalo ka kay 5 Kim lain ang insakto imo nga paminsaron kung way ka nakainom. Kung nakainom ka, galiwat gid man. Ilabi na gid kung kapalanginit ka na pagkatapos ang imong upo to babae tapos maghuluhikap-hikap ka dugay-dugay sini ba daw nagdugang init taw. Hindi bla? So may posibilidad nga mo na natabo. Pero why saya kabalo gali nga may paghimulos nga ginhimo sa iya. That's why nga sang pagbusong niya way mabalaan ko sinong amay. Yes, ka kay 5 June. Siyempre sa mga amon nga mga bagay, hindi man pwede nga magreklamo ka nga ginhimuslan kay mga wala ka ebidensya. Ulop danay ka mo mong. Kag wala ka man ebidensya ka kay 5 June. Di ka man kambal kung sinutong na gano'n sa imo kay base blaga pilong ka to kay hubog ka, no? Wala ka sa mayo nga paminsaron. Kag kung hubog ka way ka kabalo kung ano katabo sa imo. Base blaga katulog ka. Do ba tsagan mo na kay mera na tiyempo ka kay 5 June nga hubog ka, mabalaan mo kung ano ga kinatabo sa palibot mo pero do kita mo nang do hindi ka kahulag. May amo nang mas circumstansya ka kay 5 June. Kag pero why sa nobyo aw? According diri sa mga istorya, may partner ni siya kano ka kay 5 June, according diri sa mga nakakilala sa iya, no? May nobyo man siya. May nobyo man siya or may partner man siya. Taga-dira man. Hindi gid ma-specify pero medyo malapit-lapit sa area. Okay, pero siya way nagapati nga atong nagpabusong sa iya amo nang nobyo niya. Kay siya ang nakaintindi sini. Ang iya sitwasyon, no? Siya nakaibalo sa iya sitwasyon. So, ang iya ginalantaw, kinahambal, nga may posibilidad na nagpabusong sa iya, waya makilala, bago siya itong acquaintance kinatabo. Tungod nga ginabusuhan siya. I see. So, amo ng rason, galikon nga ang bata, daw nagsunod sa pinsan nga ibilin niya or nanong nga sistema, kay mantiway man sa kabalo kung sunong amay sinamong. Kag nahadlok siya bala ka kay 5 June, syempre responsibilidad na sa amo na nga edad ka kay 5 June, kalabanan na, ga-enjoy pa na sa pagkadalaga. Yes. Nagahulo hampang pa na,
To syempre siya unika iya ka K5 John, pero palangga ginaguro sang iya sining nga mga ginikanan, ginaangga-angga pa na sa ilang nga balay, ti probably na overwhelm ina siya sa sitwasyon, kag na overwhelm man sa responsibilidad, probably bisan gani ara ka na sa legal nga pangidaron, kundi ka pablahanda mentally, emotionally nga magkabata, kailain na yabi kung may pamilya ka na sa single ka K5 John. Ti anong hambal sang ginikanan sini kay manti nahibaluan ka ginako nga siya ti iya ka bata. According diri sa ang ginikanan ka K5 John, nga tawag na nga akuon lang isuportahan ang pagpadako sa bata, kag padayon gyapon ang pag-eskwela sang ining Iloy ka K5 John. Apo na niya mong, apo na niya, bisan pa matabo, apo na niya sang ginikanan. Kagambal gani sang pulis ka K5 John, no? Nga hindi pa ulihi ang tanan. Yes. Kung tawag na, kung nag-surrender na siya para sa kaugalingon niya, dapat hindi siya mag-surrender para sa bata, ka K5 John. Pero subong bala i-play naton ang nangin payag ni Ma'am Bebeng Elevensione, ang isa no sa mga nakakita diri sa ining tawag na sa ining lapsag dira sa may area no mga ka K5. Hari si Ma'am Bebeng Elevensione. Okay mga ka K5 subong ko podta si Manang Bebeng Elevensione ang isa sa nakakita diri sa ginpahayag ginabandonar nga lapsag diri sa Banwasang Oton. Manang may gabi sa imo. Mayong gabi man. Okay. Sige na. Manang paano mo din nakitaan? Gindala sang bayaw ko dira sa ila balay kay nakitaan ako sa puno sang kawayan. Tigin ningagaw ko to siya pailisan. Niluhay ko kung nakita nga kon jacket lang sang bata ko ang ginpadala ko gani. Kay ginputos siya sa jacket nga duwa ka bilog. Amo lang to tapos pintay nga gaw ko siling ko pa to siya kay nagalagom na iya kamot mo. Tigin dala nila dayon Taga manang magano oras kini kay nakitaan ining mga alas 6. Okay, alas 6 ginabanta nung pilang distansya diri sa inyong balay pakadto to sa kundi ina sa puan ining lapsag. Pila na dira man. 50 metros. Mga 50 guruga na. Mga 50 gid man. Okay, paano mo kagawo? Manang sorry na hibaluan nga may lapsag dito sa kay gintawag ako sang bayaw ko mong nga nagadigamo ako diri sa balay tapos nagambal nga bing may bata diri nakitaan ko sa may puno kawayan. Tigin kadtuan ko man dayon ang way pa na gid ang pusod na tisling ko ipaputod tong pusod. So bagong bata gid ma'am. Okay, bali wala pa maupod gid ang wala. Okay. Anong hitsura na sang lapsag? Mapula nga bata nga gamay siya tapos laba siya mga tiil kag kamot. Okay. Anong pag makita mo sa nawong sa bata, may tsura ang bata? May tsura ang bata, gwapo siya. Okay. Tas ilong? Okay. Sa before ni makitaan ining lapsag manang gabi lang may nabataan kabing wala kay diri kami among kay dito to sa punta mahalin guro diri sa balay labot dito mga guro. Okay. Manang may hibaluan ka nga diri sa inyong palibot nga nagabuso nga abing babae? Wala man. Okay. Wala kami nakitaan nga nagabalik-balik din sa wala. Manang anong sa imo bilang Iloy, anong nabasagan mo pagkakitaan mo to? Pagkakita ko sa to, nagaplanindog bulbol ko Now, mga tuhod, kudog-kudog. Siling ko dalaan na lang nito dayon. Tigin potos ko na lang sa jacket sa bata ko Kaya naluoy ako. Ingagaw nila dala pagkadala nila man to sila sang nagkadto gin-report man dala sa pulis. Nagkadto man diri ang pulis. Okay. Pagkita mo to sa lapsag manang nagahibi pa kay na. Pamiro wala siya naghibi pero pag ilis pagpasok-sok ko na sang jacket naghibi siya. Siling ko hipos kay sinanay ni. Tiya mo man lang to gindala nila dayon. Way man siya sing kagat sa wala. Subay? Wala. Matyagan mo mga ka dugay dyan nga nagatinir nga nabutang ng bata? Wala ako kakuan daw. Mga isa guro ka oras. Wala ako kung duwa.
Daw ga langit na diri niya mo. To nga pag-ilis ko amo na to siya nga daw sang mata na nagkisap-kisap sa mata na kag maghibi. Amo lang to. Oo. Manang bilang isa ka mang kailoy, may luyag ka palabot sa sino ang ginikana ni Iloy ni nga nagbunag sa sining napsag iti ay kaluoy ni sa bata Sige na ko gani nga kung sino ang konsang bata sadto iyati panon Manila ang ila bata kay kaluoy naluoy gani sa sapat sa bata pa. Okay. Bilang isa ka Iloy ang isa ka lapsag anong paglantaw mo manang isa ka grasya sa Ginoo nga na siya mong anghel na siya dapat hindi nila pagpabayaan kay dira ang swerte nila kung hindi nila swerte sa ila nobyo sa bata amo lang na ang ginaano ko. Okay, so iba nga pag lantaw kay na ning lapsag by laki Okay. Kag sa imong pagpamasisa manabidri, posible ginbilid na nga ining napsa? Ginbilin lang siguro kay wala man sing mga dugo nga dira. Kita pati maanabi nga dyan tirang bata. Wala gid. Nabatian naton si Ma'am Bebeng Elevensione ang isa sa mga una nga nagresponde o kung nakakita sang bata kag nagpailis pa ni kag antes bala ipadala sa ospital ka kay 5 June. Okay. So, gwapo gid kurong bata. Actually taas ilong ka kay 5 June. Why man kahulugan kung taas ilong ka gwapo ka? Raw ka man timo nga gina-emphasize mo ding ilong ina mo yaman. Amo nang insecurity ta ka kay 5 June mo. Maparhinoplasty. Sige lang kay kung makakwerta tama pataas. nga ginalantaw hambalon mong isa ka tao gwapo o kung gwapa nga gina-emphasize mo din nga taas ilong. Pero kung kaisa ka kay 5 June dako man ang bearing kung taas ilong mo ga angayan wala sa facial features mo ka kay 5 June. Mo gali na. Pero may araman ka kay 5 June nga taas ilong pero hindi siya proportionate sa mga korte sang mata mo, korte sang bibig mo, hindi man angayan ka kay 5 June. Nga kung nubo gani ilong nga ginahambal mo dayon nga hindi siya gwapo. Pero ang taas ilong gwapo dayon. Ano nang inyo naman? Unfair na yaman. Okay, kung nubo ilong ka kay 5 June ang balon nila nga do pinapa nga luya. May lang gani kung pinapa nga luya pero ginahambal nila nga daw halo blocks tapos sagit. Wala maganda nga lublaks. May ara pag kay 5 June kita mo ng paklang sang niyog ka kay 5 June. Agay naglain pa gid. Ang importante mo na siya ang sabat na sa mga lalaki sa mga tao yang mga dapa ang ilong kay 5 Kin. Wala na problema bisan dapa ilong ang importante buhi. Importante ka ginawa kay galusot nga hangin. Ate sige so daligid lang kay 5K balikon taga karon liwat sa iban pag mga information kung ano pagin man ng mga dugang naton nga inog pamangkot sa imo kay mahatag tanay komersyal kay 5K. Sige kay 5 June so sa mga tawag na mangin kabay pa nga mangin lesson ini sa mga pamatanon nga hindi man kamo mangin biktimada sa uli sa mga grupo nyo man o kung mga ginasaligan nyo nga mga lalaki or mga group of friends ninyo dapat choose your friends wisely nga hindi kamo pag-abusuhan. O kagalungan nyo gadang inyo kaugalingon. Sige kay 5 June ang ini nga report ang iradulong sa inyo sang DTX 500 agud malikawan kag mahagan-hagan ang epekto sang hypertension, diabetes kag iban pagid nga sakit maginom na sang DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Inisi ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang investigative report, comprehensive report ni ka-K5 Kim Kaluyo. Ato sining Chief of Reporters may kang tanan sa sining na sapuan nga isa ka bata nga lalaki, lapsag nga lalaki. Bagong bunag kuno tapik pang iya sining nautod naman ang iya sining mga ka-K5 nga inang cord ang iya blang nga pusod. Nautod naman pero mahibaluan gid nga bagong bunag ang ini nga bata mga ka-K5 So may manggani kay at least sa ulihin na identify na kung sinong tag-iya sang bata. Ang Iloy mga ka-K5 is 18 years old. Gini siya ang isa ka estudyante na
no? First year college sa isa ka universidad diri sa syudad sa Iloilo. Ang kursoya sensitibo mga ka K5, no? Hindi pwede mapalayag. Palayag mo ni sigurado dahil mo niya, baw nga dito gina sa eskwelahan, no? So ang iyang circumstansya kung nga ang daw inabala ang daw waay sa bala kapaminsar isa insakto nga isaguron ang bata tungod kay mga ka-K5 ang iyang mga inagyan amo ni nag-upod-upod sa lagaw-lagaw sa grupo-grupo, may mga acquaintances ang ginsudlan, nag-inom-inom, nahubog, ginhilabtan sa mga upod yung mga lalaki, may mabalaan kung sino, kung isa, duha o tatlo, pero nagbusong. No, pagbusong mga ka-K5, tini mabalaan kung sinong tatay sa sini, tani pinatawag itong mga lalaki, itong pinamangkot niya, sino nagtira sa akon, sino, ikaw, sino? Oh, hindi ba? O, ano mo kayo wala? Yung balaan kung sinong amay. Kag, siyempre na may posibilidad nga may kahadlok sa ginikanan kay manti naga-eskwela, abis ang ginikanan, ga-eskwela, gali kay gintago, initan ng tanas nga sang ulihiti na bunagid ang bata. No? Tiway sa mahimo, ginbilin sa may kawayan, may bangod sang lamharon nga edad, binilin sa kawayan mga ka-K5, kag tapos, nalang gani kami nakakita, and then, sang ulihi, sa dugay nga investigasyon sa aton nga mga pulis, dito nahibaluan, nga ang tag-iya, isa ka 18 years old, mga ka-K5, kag amo ning circumstansya sa iya sini nga kabuhi. Hindi man pwede nga kwantagid siya, no? Husgahan, kagambalon, nga ti, tara-tara, klase iloy, amo ni mo to, kay man nga, may mga nagkuan bala, may mga circumstansya nga natabo sa iya kabuhi, that's why, hindi sa makapaminsar sa insakto kung anong imuon niya, may lang gani kay may nakakita sa lapsag kag sa ulihi, ti ang bata padakuon man sang ginikanan, ti apo na nila ni mong ara man ang mga ginikanan sang sining bata nga o sa sining estudyante nga nagtag-iya sang lapsag mga ka-K5. Okay, so balikay kita dugay-dugaya diri sa ato sining pagpangalagad. Ang mga balita nyo na ng buylogman nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist mga ka-K5. Para sa mga kauturan naton nga may mga problema sa sipon, hilanat, ubot, trangkaso, kay iban pa nga mga klase sa mga viral and bacterial infections. Mag-inom na kita sa klinika D3 Bio. Kontra dengue mga ka-K5. May mga problema ka sa dengue. Inom na kita sa D3 Bio nga kaya ang D3 Bio mga ka-K5 isa ini ka superfood supplement ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho tanan may maayo nga mga natural antimicrobial properties nga kontra sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides o kon MCT mga ka-K5 no halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bio, ginahimo ang inisang lawas naton into monoglycerides. Amo ni sinatawag naton nga monolaurin, no? Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio, consider ini siya nga isa sa pinaka-epektibo nga kag pinakakusog nga natural microbial sa ato sining nga palibot. Ginapanami ini sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Timangkot kamo kanong vitamin K. Ang vitamin K mga ka-K5 isa na siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o ang pagdugo kung ikaw ang ang ginadingge na, no? Ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga gabulig man agod nga malikawan sang ato sining nga lawas ang bleeding kung ikaw ang naimpiktar na sang dengue. So gani ano pang ginahulat nyo mga ka-K5, no? Kinahanglan na naton nga mag-inom sini para nga malikaw kita sa mga pamalatian sa mga virus kag sa mga bakterya nga nagasulod sa aton sining nga lawas. Para sa aton makauturan nga gusto mag-ayo, mag D3 Bio na kamo ang superfood supplement para sa dengue. Ano pag ginahulat nyo? Klinika D3 Bio. Aton nga oras, alas 11:23. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musik.
Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba itabos ako daw? Luha ko. Sabi mo yung Pasko. Ngayon na tadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko niya Pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangaragad. Oras na ton karon nakalabor kita sa 32 minutos na nakaligad sa alas 11. Ang mga balita ngayon bata ng buylog man nga giradulong na sa inyo sa kalwan sang Mighty C, di alkaline base nga vitamin C mga ka-K5. Aton sining lawas mga ka-K5 kinanglanon taga mga pabilin ini nga mangin mabakod ang ato sining immune system, no? So isa sa mga nagapabakod sa aton nga immune system, dapat bastante kita sa vitamin C para nga ato sining mga antibodies bala maka-inkwentro gid kontra sa mga kagaw kag sa mga kunano nga mga virus nga sulod sa ato sining lawas.
Isa sini sa mga nagabulig sa aton diri para nga magbakod ini amo ang vitamin C mga ka-K5 no. Kinahanglan nato ng vitamin C Mighty C, di alkaline base nga vitamin C mga ka-K5. Kay hindi mag-produce ang ato sini nga lawas, why naga-produce ang kaugalingon nga vitamin C. Dapat i-intake ginato ng vitamin C. Yari niya ang Mighty C mga ka-K5 alkaline base nga vitamin C na kinahanglanon para sa ato sini kaugalingon nga magapabilin nga kuano nga mangin mabakod ato sini nga immune system. At the same time mga ka-K5 no, nami ginakon i-partner mo siya sa D3 Bio kunya ni sa DTX 500. Sini nga mga tinayon i-check na naton ang mga pirana ka mga situation report nagikan sa aton nga patrol. Wow, lapit na lang kuano pasado na las 11 oh. Check ta sitwasyon sa palibot sa syudad no, tapos diretso kita dayon sa mga pirana ka mga detalye sa mga balita. Tipon sa patrol naton with K5 Jenny Kauyunan. Si Jinjin ba? Okay, 5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Mayong gabi, Iha. Mayong gabi, Gid. K5 John. Kanya daw ka nami isang yuho mo subong. Ano daw kondisyon ang lawas mo subong. Of course, K5 John. Kaya naka-holiday break kita sang 5 kaadlaw. Oo, no? John. Nakapahuway kita. Oo. Oo. Di ka nagkon, di ka nagkato, nagpauma ka? Nagpuli lang kita ka K5 John sa may Dueñas. Di uma naman daan ang Dueñas. So, Gani, oo. Ka nagpaliwaliwa ka K5 John. Slash air, layo sa gahod sang syudad. Nadisgrasya naman ko no? Nadisgrasya naman ang Bisaya nga manok ni mama mo to no? Siyempre Kis alang daan mag-uli dyan subang mo ti ihawi kang manok mo. Sunod gani ko mag-uli ka to hambalo mo naton may updon ko din naton may updon ko di Nuway man isang problema na palakaon mo lang na yung manok yung Bisaya. Oo, kasi medyo na hambal ka lang ay yung malagaw kasi doon is ihawan ka Bisaya bunga nga manok. Baw. Sulog lang para nga mga makapangitlog pa. Para magdamo pa. Pero ang hambal nila mas saboroso, mas nakit ang bunga kay Ferjon. Oo, ko sa bagay, sa bisan diin nga bagay, mas saburoso giman ang munga. Kita mo tong isa to ka munga to, nagbata ko ni binutang sa puno siyang kawayanan na yan. Ako gani kay Ferjon kaluoy lang sang lapsag kay Ferjon. Kag ako actually naluoy pa ko hasta sa Iloy. Okay, man tay biktima sa natawag nga circumstansya bla. Gani, kay Ferjon. Siyempre, hindi man to gusto sang Iloy tani. Yes. Kay Ferjon pala. Amo na nga ginahambal ko si imo nga kinahanglan hindi gin magpadala-dala sa mga nagahambal nga niya lakat tabla masing along ta mainom-inom tabla kay basi madisgrasya baw. Basta gani kuno nga may alak may balak gid mo. Oo, kay Ferjon. Amo na gani ang hambal nga choose your friends wisely. Pilion mo gid kung sino ang tao ginaoptan mo mag-upod inom. Mo gid na. Amo na ba kay Ferjon, bisan ano mo ka hubog, bisan nga do hindi ka nakalakat, pero pagkabuas nakapuli ka sa balay mo. Amo na pa kay Ferjon ang imo nga Ferjon mag-inom-inom. Amo na, no? So kung gusto mo giman nga mag-inom-inom, kami lang ni kay 5 Jason hagara kay ara kay sa safe nga mga kamot. Kaso, kay Ferjon sa ako umanta permi, medyo kita ka tiyempo-tiyempo. Nagligad to 5 kaadlaw aton pa huway mansig-mansig man ta pala uli. Pagtapos ang duty, huwag nakita ka kay Ferjon, igo nagbalik sa dos na. Huwag na nagkirita ay sa group chat na lang nagkirita ay mo, huwag na yung itsura mo. Kita ko dito daan niya, happy family nga, happy new year. Oo, so muna sang dapat kinanglan pag may tsansa nga makaupod mong pamilya mo nga inang hatagan amo ning nami sa aton mong ang boss naton bla kay nga kay intindi siya ginatawag nga happy family, happy new year kag Merry Christmas ini bla.
Ginavalue gid ni sa atong CEO si Dr. Miloy ang family time kay June, ang pagbanding sa family. Pamilya gid. Si Doc nito after sang Pasko nagbanding-banding man sila sa ilang pamilya sa Dubai kay June. Kani no? Balay kay sa sunod pila kadlaw kita man sa Dubai man ta. O hindi gani sa dintayaman sa Singapore. Roma, taguray sa Italy bla. Ay, pwede gid. Kadto tato dito ta masulod tato sa kuan sa Vatican. Wow, ta mamalandong. Oo kamusta subong ang palibot sa syudad ta kay 5 Jenny? Si diri kita kay Juno sa may Haro Plaza at ubang diri sa Ngalali Supermart pala kay June malapit sa Rose Pharmacy. Based aton nga observation makita naton kay June nga apisar nga manog alas 12 na sa gabi medyo masako pa ang daranon kay June, madamo pa sang mga salakyan nga nagalabay-labay, may mga motor kay June, ang mga tao di may mga nagabakal pa sang prutas, nagapanya po, may gabaligya sang bibingka, may mga tricycle kag taxi kay June. Siguro mo ni nga medyo nga masako-sako man ang dalanon naton subong kay June. Kay expected subong January 5. Buwas nga adlaw kay June, mabalik na gid bala sa regular ang tanan kay June nga may obra na ang government, public, as well as ang mga may klase naman ang mga estudyante kay June. Siguro man after the long holiday break kay June, ang pila naton ka mga residente na hidlawan bra kay June sa maglibot-libot sa syudad sang Iloilo. That's why nga manog alas 12 na medyo damo patawo. Damo patawo kay June. I-compare mo sa mga previous nga mga Sunday bara kay June nga amon niya oras siya ang Haro Plaza ya tawhay na ni ate kuan abi mong siyang nagligad nga sinimana Christmas kag New Year. Ang mga tawo ato nagparauli sa uma. Tiyan mo na kung nga jutan lang bilin tao di sa syudad. Ang mga taga-syudad na gid lang nabilin kay ang balukang syudad sang Iloilo hindi man ni mabuhi kun way ang taga-uma. Sakto gid. Hindi bla. That's why nga ang mga ang nagapadamo sang tao diri sa syudad amo man ang mga taga-uma kay ang iba iyang kalabanan trabaho na diri hindi bla. Press ka naton. Press ka natin. Pagkatapos kung wala taton tite trabaho kag kun may tsansa nga magparauli taton ti wala man taton maan kun sa sitwasyon sa syudad. Karon kay regular man kita kay may trabaho ro man kita kundi regular man kita. Sakto gid. Amo na kay June ang sitwasyon diri sa buong siguro man hidlaw man ang tao sa nightlife diri sa Iloilo City kay June. Timing pero kung sa paglibot-libot naton kay naka kay June medyo matawhay gid siya ang daranon sang pila ka mga kalye diri kay June nga daw wala gid sa may mga dako bala nga mga aksidente kay June as well as man nga kagina daw nagapakita ang aton kalangitan nga dumatok pa ang ulan. Pero so far so good kay June apisar nga daw wala sang mga stars sa langit, wala sa gyapon nagtupa ang ulan kay June. Ate mayo gid no. At least true tawhay nga to sumun. Ang dalan sang Haro subong true tawhay naman na kayo na gid man ang tanan nga magin pangkutkot sang taga MPIW. Sa diri sa area naton kay June sa tubang sang patrol sa may lapit sa Rose Pharmacy do sila na una nagkutkot. Nakay-ad naman ni kay June ang diri sa may pero ang dito sa may tubang na bala sang balay sang obispo. Do ara pa ang do steel frame na bala kay June nga ginabutang na ara pa sa subong. Pero as far as we remember kay June do nagpormisa naman na ang MPIW nga kapuso nila gilayon ang mga impangkutkot nila nga mga kadalanon naton diri kay June may diri sa Haro, may dito sa city proper, may sa diversion, may sa Ungka. Damo kay June ang mga impangkutkot sang MPIW. Wisit ning taga MPIW. Kayuhan nyo na kagihipuhi tapusan nyo na tarantanan manog sugod nga ato na dinagyang diri sa syudad sa Iloilo pero tika traffic di pagkatapos nagpadugang-dugang pagid kamo o hindi bla?
Daan nga manugsugod ng dinagyang may pining salvo na kita sunod semana. O hindi bla? Sa subong gani nga si Mana gid. Subong na gani sa pizza no Pizza 9 no? Pizza 9 Jes pining salvo na naton. Tapos dinagyang na kita sa pizza 25 kag pizza 26, hindi bla? Himusa nyo na dag mga kalat nyo. Bausos Maria Hiunis matakan gani kuminit kino panghakwaton gani panglampos sa mga taludtod nyo. Kaya ganun kay Fab John, dira sa may City Proper, bala dira sa may GM Basa sa Socorro dao ang mag-construct nga mga drainage. Mga drainage nakaio na? Nakaio na kay Fab John. Ati mayad. Ti Chaktuman ang unang naging pornisa sa DPWH City nga matapos nila antes ang dinagyang kay Fab John. Dapat ingagawon nyo gid kay man nga ang aton nga lang nga syudad puwerte kagutok-gutok na kay ang mga dalan ta ginhimo pa nga merkado. Pagkatapos di kay mo kita sa dalan imo yung may merkado man. Pagkatapos sinagin pang buhuan pang mga mga kili magtimbang te puwerte kagarot sa ato sila nga syudad te manog dinagyang pangadaan. Expected na kay Fab June nga starting this week kay Fab June ang influx sa mga turista nga magakadto diri sa Iloilo City. Grabe na kay Fab June. Tomorrow gani i-check naton bala ang mga hotels sa kay Fab June kung kamusta basi iban gani guro fully book na naga early booking kay ubusay gid kay Fab June sang lugar diri sa Iloilo City kay syempre dinagyang festival is one of the anticipated festivals ng bala kay Fab June sa not just the locally but internationally man kay Fab June and sa pagkabalo gani nga sold out na ang ticket para sa dinagyang festival kay Fab June. So muna ka-excited ang mga Pilipino, Ilonggo, ang mga foreigners nga mag-witness sang dinagyang festival kay Fab June. May mga kilala kita nga to sa abroad nga nagpamangkot kung may ara pa nga nabilin nga mga ticket labi na sa may Freedom Grandstand. Freedom Grandstand subong puno-puno na way naging ubos na. Totally sold out ang ticket sa Freedom Grandstand. Sa pagkabalota kay Fab June, ang Freedom Grandstand do wala na nila ginpabutangan sa mga regular nga mga spectators kay Fab June. Mostly ang Freedom Grandstand gin-reserve na for VIPs, local, national, kag international. Given the fact na subong kay Fab June election season, everyone is eager bala kay Fab June magpakita. So one of the biggest festivals sa Iloilo City kay Fab June. That's why reserve ang Freedom Grandstand for VIPs. Kag ang available lang for regular viewers ang stage 2, stage 3, kag stage 4 kay Fab June, which is, in a matter of fact, sold out naman ang mga tickets kay Fab June. Grabe, no? Ati kung ako gani, gusto ko hindi na kuya mag-tiner sa mga stage dra kuya maagi malakat-lakat kuya malibot-libot sa mga dalan dis palibot ba sa lagyan sang mga sa mga tribo bla na damo ka pa makita. Sakto gid damo afam nga daw damo di afam nga daw wait sa may makita nga amam haw. Dapat kung may afam dapat may amam. Kaya mo ginaka kay Fab June na last year nato ka dinagyang baw. Grabe, bisan din ka magtulo kay Fab June ang mga AFAM, ang mga foreigners kay Fab June daw damo gid nga nagakadto diri sa Iloilo City. Kung ikaw maglibot-libot ka magdinagyang festival kay Fab June ay man-an ko gid nga bastante gid sa imong mata. Alaban-laban sa dinagyang ni malibot kuya sa bilog nga kuan sa mga dalan-dalan na malibot-libot kuya. Balog ka naman. Kina naman libot-libot kita dapat upod kita nga 2,000 ha. Hindi ko ka permisa malan mo nga cover kita. Gali tuod gali no. May coverage kita sina. Din ka na assign now sa kuan sa Freedom. Hindi, sa ko na-assign sa Capitol. Dito. Kung gusto mo, dito ka lang lapit sa area sa Capitol. Ate, sige. Libot-libot. Tuya takon sa Capitol. Nami tana to sa Capitol kay way to sa mega panaway ka marighambal nga himusa nyo na da.
mga dapuga ipanglampos ko na karon. Sa freedom nga daan to ya may gahambal amo na. Dito ya sa Capitol wala to ya hindi bla? Wala. Nagdigan nga dinagyang dumduman ko nagdigan nga dinagyang mong may naghambal to nga imusa nyo na da ipanglampos ko na karon dapugaya. Kung may nagahambal gani diri sa tunga, hindi ka mo magsagi kalakat-lakat. Okay? Diyan takon sa Capitol gali kay mayatan na diyan diway sa may nagapangdapuga na. Sakto. Okay. Aside ba na sa bantayan taman ka ba kay Famjo no magdinagyang highlights basi bala may isa naman ka kaupod sa or konsehal nga magbaligya sa ticket nga bala kay Famjo. Amo na mga balantayan. Pero amo na kay Famjo no nga VIPs reserved lang again for Freedom Grandstand and the rest kay Famjo is open na sa mga regular nga mga viewers. Di kung gusto mo dito tayo kay Famjo sa Capitol ta. At least magkagwa kita kay Famjo sa akong coverage. Kag maglibot-libot mangita sang afam. Head. Sige okay So, at least sa subong nga gabi kay 5 Jenny, na nagtulutawhay ang palibot sa syudad naton, kag medyo tawhay, masubong na daw ay masanlagko nga mga inang call up sa ato sini nga mga pulis, no? Wala so far kay from June wala gid do medyo matawhay yung subong sa syudad sing Iloilo ang do medyo damo lang yung mga na-report ni police reports kay ina is ang sa may province kay June. Okay, sige. Diri sa sige kay June ini nga balita ang ginadalong sa inyo sang DTX Cafe Mix nakakape ka na naka-detox ka pa ay ang mga kwan gali ang mga detalye sa mga balita mo ara na ulay hunanan lang bay palihog. Ati sige kay Fam Juna pa idiretso honta na lang nga ang una dira nga ang City Social Welfare and Development Office ko ng CSWDO nagpalabot man kay Fam June sa bulig sa mga nasunugan to bala sa may takas haros sa nalikdan nga David may 5 ito ka panimalay kay Fam June ang natupok sang kalayo kinagpalaboto sang bulig financial or bulig nga food and food items sa atong nga CSWDO as well as man kay June nga naghatag man sang sang sleeping kits, hygiene kits nga ginaprepara naman kay June sang CSWDO ang dokumento sang mga nasunugan agud nga makabaton sila sang financial assistance kay June. Kaysa pagabaluta ang mga totally damaged makabaton sang tawag ni sang balor 10,000 pesos kaga 7,000 pesos naman sa mga partially damaged. To based on the latest report kay Juno, ang partially damaged 5 ka balay ang partially damaged tapos 20 gid ang totally damaged kay 5 June. Amo na ang ginpermisa sa CSWDO nga makabaton sila sa financial assistance. Kag only under hand kay 5 June last week kay 5 June nag-umpisa na pagpambaklas no or pagpangkuha ang City Insurance Office sang mga spaghetti wires, head wires kay 5 June dira sa may Kalye Riala. Dito pa nagka-issue pa to about sa pagkadula sa internet connection sa PLDT. Nag-demand public apology si Mayor Jerry Petrenias ang dugay na subong naapektuhan ang internet connection dito sa area sa City proper sa Jembasa. Subong kay June ang target sa City Insurance Office nga antes matapos ang bulan sang Enero, maubos nila pang baklas or pangkuha ang mga cable wires dito kay June sa Kalye Real kaga mag-umpisa naman sa iban nga mga areas kay June sa mga heritage site kag parks dito sa Iloilo City ang plaza nato ng Haro Plaza, Mondo, Mandurriao and so much more. Kag ginhatagan man sang deadline sa alkalde ang mga cargo companies or cable companies nga may mga kable dito sa may diversion road until January 16 na lang kay June. So target gid nga subong nga tuig strong implementation gid sa cabling ordinance ang aton nga city government kay 5 June. Okay.
Sige, kay from June, ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix na kapikanan nagka-detox ka pa upod sa patron, si K5 at Jason Talaron. Ako naman si K5 at Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kakalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Batian mga ka-K5 ang report kag informasyon nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa aton oras 53 minutos na nakiligad sa alas 11. Ang mga balita nyo na batan ng builog mga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. May makakaklabuwas ka nga nagabulig sa resistensya. Dugang extra energy sa ato sining kaugalingon. Kaya nagabulig man sa nagabulig man ini mga ka-K5 sa ato sining mga kauturan nga pamaayos ang sirkulasyon sa ato sining dugo. Amo ning rason nga basta gani nga naka-extend ka, extend ba ng imo kalipay upod sa kay misis. Extend Food Supplement for Men bakla sa mga butika nationwide. Kag sa tanan man nga mga butika malapit sa inyong lugar, kag sa tanan man nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Kag subong man ang mga balita man yung batan ng builog pagid nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Mga ka-K5, atensyon sa aton nga mga kauturan sa mga nagapamati gid naton halos sa matag adlaw nga tanan, ilabi na gid sa mga kauturan naton nga mga suki kag mga sulid nga mga tagpalamati. Nga wala nagahalin-halin sa ilang radyo mga ka-K5, nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Nan, basi ikaw na ang madakpan. Mga ka-K5 kang makaangkon siya makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Kay nga makalibre ka na sang DTX Coffee Mix nga pinaka-the best abin nyo kunano. Amo na lang ni imno nyo nga coffee kay man nga ining DTX Coffee Mix mga ka-K5. Amo ni siyang pinaka-kampiyon nga klase sang kafe. Nga ga-kafe ka na, ga-detox ka pa imo mo. Bot silingon, nagakataktak ang mga toksin sa lawas mo dira. Nga pagwa yan ang mga toksin sa lawas mo. Kay man nga ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, may-ari ini siya nga chia seed. May-ari man siya nga ampalaya extract powder. Kag may-ari siya nga sugar cane extract powder. So ining DTX Coffee Mix amo ni siyang healthy coffee mga ka-K5. Nagabulig ini sa pagdetox sa lawas naton. Kag nagapahuben pa bangod sang chia seeds kag sang ining antioxidant mga ka-K5 nga ara sa DTX Coffee Mix mga ka-K5. So ano panginahulat nyo? Magklinika DTX Coffee Mix na kita. Kay nagakape na kita, naga-detox pa kita. Sa ato sili nga pagpangalagad mga ka-K5, bakla nyo na sa tanan nga mga butika nationwide, kag amo nang ton sili nga nami was nga makapamati kamo kagaway kamo galinalin sa radyo nyo. Laban-laban madakpan kamo. May libre kamo nga isa ka box ang klinika DTX Coffee Mix. Ayos. Sa ato sili nga pagpangalagad mga ka-K5, may nabilin pa nga commercial K5 Andre? Away na. Okay? So sa ilo kita sa iban pa nga mga balita ka informasyon nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. This time i-check naton ang dugang nga mga detalye sa mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Check naton mga balita na nagikan kay ka-K5 Alex Escalante. Ginbisitahan ni Governor Defensor ang Pavia Public Market. Tay daw dira gad dinaguso pero may aton sila makauturan nga pangumpra kay nga brato balaklon to sa may Pavia Public Market i-comparar sa merkado diri sa syudad. Kaya ang merkado naton diri sa syudad daw halos puno na sang tanan-tanan mga ka-K5 nga tax. Yari mga detalye sa mabalita po kita kay ka-K5 Alex Escalante. K5 News FM, Kampiyon Report. Ginlibot ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang Pavia Public Market. Iniagod nga siya karon ang presyo sa mga balaklon, lakip na ang nagkalain-lain yung mga agricultural products. Lakip sa mga ginusisa sa gobernador, amo ang presyohan ay isang karne, isang baboy, kag mga kararuton o kon mga utanon. Suno kay Defensor, ang pag-angkon sang interaksyon sa mga vendor sa mga merkado sa probinsya sang Iloilo, ang isa sa iya paagi agod nga mahibaluan kag makakuha sang update sa balor sa mga balaklon kag kung bala may
may ara pa sang nagkakaigong a supply sang mga market goods sa probinsya sang Iloilo. Nahibaluan nga lakip sa mga ginatutukan sang Iloilo Provincial Government amo ang pag-revive sang probinsya amo ang production sang mga agricultural products matapos nga naapektuhan ang Iloilo Province sang African Swine Fever kan ASF, bird flu, kag El Nino. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang Klinika DTX 500. DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, tempo gid kwa na subong nang inang timing gid no. Tempo taway nagid tempo. Pang shout out na iba nato sini nga mga followers nga nagapamati diri subong kag Pulaw pa ho. Sa kay Jojo Sidano mayang gabi man, sa kay Cheryl Maymay Lapating Branya, good evening. Shout out man sa kay Jan Mendoza. Nga naga-monitor man diri sa ato sini nga pag pangalagad. Si Susan P. Siscar, thank you. Kay William Clarito Aligarbes. Good evening. Kay Alera Pen. Si Cheryl Ann or si Cherry Ann Iribensione. Good evening. Si Jan Mendoza. Mayong gabi man. Kay sino pa? Kim Philip Hakomilye Tawas, mayong gabi. Kay Vinvin Martinez, good evening. Sa kay Kim Philip Hakomilye Tawas, good evening. Vinvin Martinez. Sa kay Yadni Sunyatsak, beriskan ngalan niya ba, no? Sakay Mechanic Abiho, Eden Castillo Guzman, shout out man. Cherry Ann Iribensione, shout out. Sakay Alvera B. Conanan, shout out. Kay Eastmark, no, shout out man. Inang grabe di sa city proper, why na signal ang SIM, why pa wifi, ay kayo may inyo kayuhan yung servisyon civil dito, pinangakas ng mga kwanda spaghetti wires. Sa kay Eve Cordobada may gabi man, kay Ann Puntoy Estrella, kay Delia Camacho, Richel Rojo, kay Mark Vincent C. Javier, sa kay Femi Hardin, Emma Castro Cabilan, Yas Azilbon, Justin Pulisios, kay G. Palmon, Neil Joquinio, Nel Aligarbes Iribensione, kay Bilaong Rolly, good evening man. Kay DZ 9, mayang gabi man, no? Kag sa tanan-tanan nato sini nga mga followers. Wali ka tempo mga ka-K5 diri sa ato sini nga pangalagad sa ngana sa bilong nga pwersa sa K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Aluhado Kapurot para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwala